Magandang tanghali Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Hunyo 13, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, mga aktibidad sa Bulkang Mayon nabawasan na sa nakalipas na 24 na oras ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ang Department of Health naman, pinahahanda na ang mga anti-venom vaccines dahil sa pinangangambahang paglabasan ng mga ahas dahil sa aktibidad ng Bulkang Mayon. At sa ating NBA updates, ang Denver Nuggets kampiyon sa 2023 NBA Finals. Si Nikola Jokic ay Finals MVP. Puro ni dating Senador at Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Rodolfo Gaspar Viazon nagsimula na ngayong araw. At si dating Pangulong Rodrigo Duterte, pabor daw na tumanggap ang Pilipinas ng mga Afghan refugees pero sa ilalim ng ilang kondisyon. At sa ating international news, ang China nakapagdala ng pinakamababang bilang ng mga nagpapakasal kasabay ng pagbaba ng birth rate sa kanilang bansa. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nabawasan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang aktibidad ng Bulkang Mayon sa nakalipas na 24 na oras. Ayon sa data ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, mayroong isang volcanic earthquake at 221 na rockfall events ang naitala. Sinabi ni Philippine Volcanology and Seismology Director Teresito Bacolcol na naitala ang single low frequency volcanic quake mula Hunyo 12 hanggang 13 na bumaba mula sa naitalang 21 volcanic quakes mula 11 ng Hunyo hanggang 12 ng buwang kasalukuyan. Nabawasan din ang naitalang rockfall events ng naturang bulkan sa 221 mula huyan sa dating record na 260 at isang pyroclastic density current na naitala din sa naturang bulkan. Sa kabila naman ng naturang development, sinabi ng opisyal na hindi ito nangangahulugan na kumakalma na ang Bulkang Mayon. Aniya, nabawasan lang ang parameters kaya't kailangan pa rin nabantayan ang aktibidad ng bulkan. Dagdag pa ng opisyal na ito ay isang effusive eruption o malumanay na pag-agos ng lava sa may paanan ng bulkan o sa may area ng flanks ng naturang bulkan. Nitong umaga mga kabombo, iniulat ng naturang ahensya na naobserbahan nila ang fair crater glow sa may bunganga ng bulkan. Nagbuga din ng moderate amount ng plume ang naturang Bulkang Mayon na napadpad naman sa hilagang silangang direksyon at nagbuga ito ng 723 tonelada ng sulfur dioxide. Kaya naman patuloy pa rin ang paalala ng ahensya para sa publiko na bawal pa rin ang pagpasok sa 6 na kilometrong radius ng permanent danger zone doon sa bulkan. Sa kaugnay na balita, kuha po tayo ng update tungkol sa doon sa Bulkang Mayon dahil ang Department of Health daw pinahahanda na ang mga anti-venom vaccines dahil sa pinangangambahang paglalabasan ng mga ahas dahil sa naturang aktibidad ng nasabing bulkan. May report ang Bombo Radio Legazpi. Aminado ang Albay Provincial Veterinary Office na mayroong posibilidad na maglabas ng mga ahas na natirahan sa kakahuyan sa gitna ng patuloy na aktibidad ng Bulkang Mayon. Ito ang kasunod ng pahayag ng Department of Health Bicol na kinakailangan ring ihanda ang mga anti-venom vaccines upang maagapan kung sakaling may matuklaw ng mga ahas. Ayon kay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, bumababa talaga ang mga hayop sa tuwing nagkakaroon ng abnormalidad sa bulkan. Subalit sa nakalipas na Mayon eruption ay wala namang naitalang natuklaw o nakagat ng mga ahas. Sa kabila nito ay mas maigi pa rin niya na nakahanda ang mga lokal na pamahalaan. Samantala, inihahanda na rin ang ahensya ang vitamins at deworming sa mga alagang hayop na apektado ng pag-aalburuto ng Bulkang Mayon. Ayon kay Melia, nasa 10,000 livestock ang target na mailikas, subalit sa kasalukuyan ay ilang mga local government units pa lamang ang nag-i-evacuate ng kanilang mga alagang hayop. Yes po, because kung may movement po tayo ng mga animals, definitely papasok po tayo sa mga lugar na grassy. So malamang po baka may mga ahas po dyan. Tama din po yan. Nagpapabaan po sila, parang yun ang nagiging page na parang may abnormality sa bulkan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 in most
radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Congratulations sa kauna-unahang pagkakataon ay tinanghal bilang NBA champion ang Denver Nuggets. Ito'y matapos nila nga pataubin ang Miami Heat sa loob ng 5 finals game. Pinakahuli dito mga kabombo, mga Kastar Nation, syempre ang game number 5 kung saan labis na binabad sa naturang laro ang dynamic duo ng Nuggets na sina Jamal Murray at Nikola Jokic. Sa nasabing laro, kumamada ng 28 puntos at 16 na rebounds, double-double itong si Jokic, habang nagpakita naman ng all-around play si Murray para sa kanyang 14 points, 8 rebounds at 8 assists. Wala namang nagawa ang Heat para pigilan ang momentum ng Denver, lalo na at nalimitahan lamang sa 21 puntos, 5 assists itong si Jimmy Butler, habang 20 puntos naman at 12 rebounds ang naiambag ni Bam Adebayo. Sinubukan pa ng Heat na umusan ang Nuggets sa natitirang 3 minuto ng naturang laro, ngunit nabaliwala lamang ito dahil naman sa turnovers ng Miami. Nagtapos ang Game 5 sa score na 94-89. Ang nakuhang kampyonato ng Denver ay ang kauna-unahang kampyonato ng naturang kupunan simula nang maitatag ito noong 1967. At samantala, kasunod naman ang inaasahan at mga prediksyon ng maraming NBA mga analyst ay iginawad ho sa 2-time NBA MVP Nikola Jokic ang Finals MVP Award. Sa simula pa ay nakita na ho ang potensyal na ito ang makakakuha ng 2023 Finals MVP. Nagpakitang gilas kasi itong si Jokic sa pamamagitan ng mga record-breaking performance, katulad na lamang ng 2 triple-double at 3 double-double batay ho sa kasaysayan ng NBA. Itong si Jokic din ang kauna-unahang player na na-draft bilang 41st overall pick na mag-uuwi ng Finals MVP. Maalala nga sa pagsisimula ng postseason noong tinalo ng Nuggets ang Minnesota Timberwolves at sunod ang Phoenix Suns at panghuli ay ang ginawang pag-sweep sa Los Angeles Lakers. Noong nakalipas na taon mga kabombo, mga Kastar Nation, bigong umusad sa Conference Finals ng Nuggets matapos silang talunin ng 2022 NBA champion na Golden State Warriors sa unang round. Inaasahan naman ang malakihang selebrasyon at ang parada ng Nuggets players sa buong Colorado, ang home state ng Denver, matapos ang nasabing panalo. Samantala, hinimok ni Senator Francis Tolentino ang Department of Health na ikonsidera na payagan ang mga dayuhang doktor na mag-practice sa maikling panahon sa ating bansa. Giit ng mababatas na ito ay hindi para makipag-compete ang mga banyagang espesyalista sa mga Pilipinong doktor sa bansa, kundi para magkaroon aniya ng transfer of technology. Hiniling din ng Senador kay Department of Health Secretary Dr. Ted Herbosa na ang pag-aaral ang existing na polisiya na naglilimita sa mga dayuhang doktor na mag-practice ng kanilang propesyon dito sa ating bansa. Sa ilalim kasi ng batas, naatasan ng Professional Regulation Commission na isupervise ang mga dayuhan na otorisado ng umiiral na batas na mag-practice ng kanilang propesyon para mapa-holders man ng Certificate of Registration at Professional Identification Card o Temporary Special Permit sa Pilipinas. Nililimitahan din sa ilalim ng Medical Act of 1959 ang foreign doctors na mag-practice ng kanilang propesyon sa bansa nang walang Certificate of Registration. Inalala din ng Senador na matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Yolanda noong taong 2013, isang grupo ng mga doktor na French at Spanish ang nagsabi sa kanya sa Tacloban City na nais nilang magbigay ng medical assistance sa mga pasyenteng nasa critical na kondisyon, subalit limitado lamang sa first aid ang kanilang maibibigay na tulong dahil sa kawalan ng license to practice sa Pilipinas. Bilang tugon, sinabi naman ni Department of Health Chief na makikipag-ugnayan siya sa Professional Regulation Commission para pag-aralan ng kasalukuyang licensing rules at tignan ang posibilidad ng pagpapaintulot sa mga dayuhang doktor na pansamantalang mag-practice ng kanilang propesyon dito sa ating bansa.
Paghatid niyan sa atin sa oras na 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa mga dagdag pa nating balita, tabayanan din mga update pa dyan ho sa Bicol Region kaugnay ho dun sa kondisyon ng mga evacuees sa iba't ibang lugar sa naturang probinsya dyan sa Albay, kaugnay ho sa pinagkakalob na tulong ng pamahalaan. Sa mga dagdag na balita, Bombo Marlene. Tiniyak ng Philippine National Police na nakahanda ang reactionary standby support force nito kung sakaling kailangan ng dagdag puwersa sa Albay. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ang nasabing puwersa ay maliban pa sa 800 mga miyembro ng Philippine National Police na una na nakakalat sa nasabing probinsya simula nang mag-umpisa ang pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Sa kasalukuyan, nakapwestoan niya ang kanilang mga miyembro sa mga public schools buildings, evacuation center at iba pang mga strategic location sa buong Albay. Pagkatiyak ng opisyal na pangunahing tututukan pa rin ng kapulisan ang kaligtasan ng mga residenteng malapit sa bulkan, kasama na ang mga naunang mga inilikas. Nako muna tayo dyan sa lungsod ng Taguig, mga kabombo, mga Kastar Nation, sapagkat ngayong araw ang pagbubukas ng viewing para sa publiko dito sa burol ni dating senador at dating Armed Forces Chief of Staff Rodolfo Pong Biazon. At alamin ho natin kung may mga personalities nang dumating kaugnay ho sa pagsisimula ng public viewing dito sa burol nitong si former Senator Rodolfo Pong Biazon. Nasa linya si Bombo JC Galvez. Bombo Dennis, live tayo ngayon dito sa The Heritage Memorial Park kung saan ngayong araw, Hunyo 13, ang simula ng araw ng burol ni former Armed Forces of the Philippines Chief of Staff at dating Senador Rodolfo Gaspar Biazon. Sa mga oras na ito, Bombo Dennis, ay tanging ng mga kapulisan at ilan pang mga opisyalis din yung mga kamag-anak ang family, Biazon family ang nandito sa mga oras na ito, Bombo Dennis. Bukas naman ang gabi ni Biazon sa publiko simula alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi hanggang sa huling araw ng burol nito sa Hunyo 18. At mayroon din namang Bombo Dennis ay isasagawa na daily mass tuwing alas 7 ng gabi. So kung mapapansin mo sa akin, likuran, Bombo Dennis, ay may maraming mga bulaklak ang nag-alay ng bulaklak para sa labi ni former Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Rodolfo Biazon. Pinabibilangan ito nila SILG Pinbor Abalos, ngayon din ng Chief NPN Officers, ngayon din ni Police Brigadier General ng Southern Police District, Kirby John Craft, at ngayon din ng ilang pang mga senador, Bombo Dennis. So nakatakda namang ilibing si former Armed Forces of the Philippines Chief of Staff sa Hunyo 20 sa libingan ng mga bayani. So para na rin sa kalaman ng publiko, Bombo Dennis, ay nagsilbi si Biazon bilang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines ng administrasyon ni Yumaong Pangulong Corazon Aquino at nagtrabaho siya bilang senador mula 1992 hanggang 1995 at nahalal muli noong 1998 at naglingkod siya sa Senado hanggang 2010. At yan muna update rito, Yes, Bombo Dennis. Bombo JC. Bombo JC, we're just concerned, wala bang requirements, if ever, na pupunta dyan, kailangan ba ng antigen test, ng kahit anong requirements mula doon sa mga taong bayan na gustong makasulyap dito sa labi ni former Senator Pong Biazon? Bombo Dennis, dito sa aking kinatatayuan, allowed naman yung publiko na pumunta rito sa kung saan sa aking likuran dito nakapurol si former Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Biazon at yung publiko ay pwede silang umikot doon sa may likuran para bisitahin labi ni Biazon. Kaya din ay wala pang nire-require ngunit kinakailangan din na magsuot ng face mask, magdala ng alcohol, yung mga basic measures para na rin sa kaligtasan ng bawat isa. Sige, maraming salamat, Bombo JC. Mga kabombo, mga Kastar Nation, yan po ang pag-ulat dyan si Bombo JC Galvez kaugnay ho dito sa bukas na ho yung burol nitong si former Senator Pong Biazon. Marami pa tayong mga balita sa ating pagpapatuloy. Ito pa rin ang feeling, damang-dama pa rin ang lukso tulad
Nakatakdang maglagay ng mga choke point ang Philippine National Police sa paligid ng Bulkang Mayon. Ito ay upang matiyak na walang sino man ang makakapasok sa danger zone na tinukoy ng mga otoridad sa naturang bulkan. Ngayon patuloy pa rin ang pag-aaboroto nito. Ayon kay Philippine National Police Bicol Regional Director Patrick Obinque, 34 na mga choke points ang kanilang ilalagay sa paligid ng nasabing bulkan. Aniya, upang masiguro na walang makakalusot dito ay magtatalaga ang pambansang pulisya ng isang team na magbabantay sa bawat choke point. Kaugnay nito ay inilagay na rin sa heightened alert ang Philippine National Police sa naturang lalawigan dahilan kung bakit lahat ng leave ng mga tauhan nito ay kanselado muna. Sa isang pahayag, sinabi naman ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na layunin din ito na masiguro ang kaligtasan ng mga residente sa nasabing lugar, lalo na't ilan sa kanila ay nagnanais pang bumalik dito. Kasabay nito ay nanawagan din ang kalihim sa mga magsasaka ng sumunod sa mga abiso na pamahalaan. Sa dagdag pa nating balita, mga kabombo, magpapalaya muli ang Bureau of Corrections ng nasa 500 pa ng mga kwalipikadong persons deprived of liberty o yung mga bilanggo mula huyan sa kanilang mga detention facilities sa buong kapuluan. Yan ay sa Hunyo 27. Ayon kay Bureau of Corrections sa Director General Gregorio Pio Katapang Jr., ang naturang bilang ay maaaring tumaas pa hanggang 700 persons deprived of liberty at yan ay nakatakdang palayain kapag naisapinal na ang pasya ukol dito, kasama na ang konsiderasyon sa magiging pahayag ng Office of the President. Wika pa ng opisyal na kabilang sa mga posibleng magawaran ng executive clemency ay ang mga matatanda ng bilanggo at merong mga karamdaman. Ang executive clemency, mga kabombo, ay tumutukoy sa suspensyon ng sentensya ng pagkakakulong, absolute pardon, conditional pardon, meron man o kaya ay walang kondisyong nakapaloob, at commutation ng sentensya na tanging ang Pangulo lamang ng bansa ang maaaring makapagkaloob at siya lang ang may exclusive na kapangyarihan hinggil dito. Samantala, nakatakda namang ipairal ngayong linggo ng Bureau of Corrections ang Oplan Bilis Laya na naglalayong paspasan yung mga proseso ng pagpapalaya doon sa mga bilanggo na nagsilbi ng kanilang sintensya. Ang mga nagawaran ng parol at mga naabsuelto sa kanilang mga naging kaso ay saklaw din ng naturang programa kung saan ay imomonitor ang naturang mga dating bilanggo kahit sila ay nakalaya na mula sa piitan. Samantala, bahagyang tumaas ang level ng tubig sa Angat Dam dulot ng tuloy-tuloy na pag-ulan. Batay sa datos ng Meteorology Division ng Department of Science and Technology, umakyat sa 187.53 meters ang level ng tubig sa nasabing dam. Sa mga nakalipas na araw, umabot lamang ito sa mahigit 186 meters. Maliban sa Angat Dam, nakitaan din ang bahagyang pagtaas sa level ng tubig sa Lamesa Dam, Ambuklao at Binga Dam. Maging ang mga dam sa San Roque at Pantangan Dam ay nakapagtala rin ng bahagyang pag-angat ng level ng tubig. Sa likod ng pagtaas ng level ng tubig sa mga nasabing dam, lalo pang nabawasan ang laman ng tubig ng Ipo Dam sa probinsya ng Bulacan. Sa kasalukuyan ay nasa 99.44 meters ang level nito na mas mababa sa 101 meters na maintaining level sa naturang dam. Samantala, sa mga aktibidad naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dyan sa Palasyo Malacanang at may mga miyembro ng gabinete ang humarap po dyan, kasama na siyempre yung Department of Social Welfare and Development at yung mga pangunahin na kumikilos ngayong mga ahensya para sa pagkakalob ng mga tulong at iba pang mga aktibidad. Alamin natin yan sa nalikom na mga balita ni Bombo Annalise Soberano. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang sectoral meeting kasama ang cabinet secretaries dito sa Palasyo ng Malacanang at ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, partikular ang Department of Social Welfare and Development Office at ang Department of Health. Sa nasabing pulong, inaprubahan na ng Pangulong Marcos ang pilot food stamp project ng DSWD. Tatakbo ito sa loob ng 6 na buwan. Ang Department of Health ang inatasang titingin sa nutritional value ng mga ihahaing pagkain sa mga beneficiaries. Nasa 1 million household single parents
Pregnant women at lactating mothers ang target beneficiaries. Nasa $3 million ang pondong bububuli ng gobyerno. Ito ay sa pamamagitan ng mga grants. Siniguro naman ni DSWD Secretary Sherwin Gatchalian na walang perang masasayang sa pagsisimula ng nasabing proyekto. Layon nito na labanan ang kagutuman at kahirapan sa bansa. Ayon naman kay Department of Health Secretary Ted Herbosa na kanilang titiyakin na maging ang mga nutritional na pagkain na may mga nutritional na pagkain ang ihahain sa mga beneficiaries. Tutukuyin din nila ang mga malnourished na kabataan. Sa loob ng 1,000 days nakatutok ang programa sa mga beneficiaries. Sa datos kasi ng Department of Health, ang stunting o ang pagkabansot mula sa 0 months hanggang 23 months ay nasa 26%. Sa kabilang dako, dagdag pa ni Gatchalian, full of government approach ang nasabing programa kung saan tutulungan sila ng Department of Interior and Local Government, DSGA at ang Department DILG at ang DOH. Tuturuan din nila na maging ang mga pagkain mura at masustansya ay ihahain. At napag-alaman din sinabi ni Herbosa na ayaw ng Pangulo na magkaroon din ng mga duplication sa nasabing proyekto. Kaya pagdudugtungin nila ang mga programa, itong mga paghahain ng mga libreng pagkain sa ating mga kababayan. Dahil dito, napagtanto ng Department of Health dahil sa kakulangan ng mga nutrisyon sa katawan, mababa daw ang IQ ng mga kabataan ngayon. Kaya gagawin nila ang lahat na pang mga pagkain na ibibigay sa kanila ay mga nutrisyon. Pakinggan natin ang pahayag ni DSWD Secretary Sherwin Gatchalian. The President approved the run of the pilot, which is fully funded through grants. Grants from the ADB, JICA, and the French Development Agency. So that will be $3 million all in all. There's a provision to expand it. ADB is still working on other trust funds so that we can expand the pilot. But other than that, it's all green lights go na for the pilot, which will take place shortly. From the pilot, we will see the nuances. What needs to be improved, what needs to be enhanced, what needs to be discontinued. It'll run for 6 months. We are doing the pilot so that we don't end up with wasteful spending. We want to make sure that when we do expand the program on its regular run, ang pahayag ni DSWD Secretary Rex Gatchalian. Samantala, naniniwala naman si Anak Kalusugan Party List Representative na ang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ng Bansa ay dapat magbigay din ng inspirasyon sa mga mambabatas na gumawa at pagbutihin ang mga batas na magbibigay sa mga Pilipino ng kalayaan mula sa pinansyal na pasanin ng out-of-pocket na paggastos para sa mga serbisyo sa pangangalagang pangkalusugan. Kaya hinilik nito ang kapwa mambabatas na bumalangkas na ng mga panukalang batas para maging libre sa mga kababayan natin ang healthcare services. Ayon kay Congressman Reyes, malaking ginhawa ang ating universal healthcare law, ngunit marami pa tayong dapat gawin para ito mapabuti. Dagdag pa ng mambabatas, patuloy niyang isusulong ang dagdag na taxes sa mga sugar-sweetened beverages, hindi lamang para tulungan ang universal healthcare law, kundi i-promote din ang isang malusog na lifestyle para sa mga pamilyang Pilipino. Ikinalungkot naman ni Reyes ang kamakailang pag-aaral ng Philippine Institute of Development Studies na nagpapakita kung paano pa rin nagbabayad ang mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation ng out-of-pocket para sa mga serbisyong medikal sa kabila ng batas ng Universal Healthcare Law. Kamakailan lamang nakipag-partner din ang Anak Kalusugan sa local government units ng Batangas para bakunahan ang mga senior citizens at iba pang mga vulnerable sectors laban sa pneumonia. Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, pabor daw doon sa pagtanggap ng Pilipinas ng mga Afghan refugees. Pero may ilan ho siyang kondisyon na sinasabi. Alamin ho natin ang buong detalye ng ulat na yan ni Bombo Victor Liantino. Yes, Bombo Dennis, nagpahayag nga ng pagsang-ayon si dating Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa planong pagtanggap ng Pilipinas ng mga Afghan refugees.
Ayon sa dating Pangulo, lahat ay may karapatang magkaroon ng kanilang tinatawag na kanlungan. Binigyan din naman ni Duterte na dapat ay i-distribute ito ng maayos at hindi lang lahat ibuhos sa Pilipinas. Maaari din aniyang ilagay ito sa ibang bansa katulad ng Australia, Malaysia at iba pang katabing bansa. Aminado kasi ang dating Pangulo na mahirap mag-accommodate ng mga refugees lalo na kung masyadong malaki ang bilang ng mga ito. Narito ang bahagi na naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. May mga refugees na talagang papatayin sila ng gobyerno na pumapasok. So, for humanitarian reasons. Ako, yes, of course. But I cannot accept numbers. I-distribute mo saan eh. Lagay mo doon sa iba, sa maybe Australia, in Malaysia. Huwag mo mailagay lahat. Yan ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Una nang inihayag ni Philippine Ambassador to the United States na si Jose Manuel Romualdez ang plano umano ng Pilipinas na pagtanggap sa mga naturang refugees bagamat hindi pa ito inaaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kinumpirma naman ang Malacanang na nagkaroon nga ng technical coordination meeting kasama ang iba't ibang kinatawan ng mga ahensya ng gobyerno upang talakayin ang naturang proposal. Sa isang pahayag, sinabi naman ni Presidential Communications Secretary Cheloy Garafil na ang nasabing pagpupulong ay bahagi ng tinatawag na complete stop work process upang masiguro ang timeliness at mataas na pamantayan sa pagsumite ng memoranda na nangangailangan ng desisyon ng Pangulo. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian-Tina nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa nating balita mga kabombo, dako muna tayo dyan sa bahagi po ng Central Visayas sapagkat yung mga bagong layang bilanggo ay patuloy daw na imomonitor ng mga otoridad dyan sa Lapu-Lapu City at yung issue ng droga ay kanila ding tinututukan. Alamin natin kung bakit at anong kaugnayan ng mga ito. May pag-ulat ang Star FM Cebu. Dahil sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong Oktubre, patuloy ngayon ang isinagawang monitoring ng Lapu-Lapu City Police Office kaugnay sa mga kumandidatong sangkot sa iligal na droga. Inihayag ni Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Elmer Lim na sinimulan na rin nilang manmanan ang mga sangkot sa iligal na droga na kakandidato sa nalalapit na eleksyon. May listahan na umano sila ng mga drug personalities sa iba't ibang barangay ng lungsod na patuloy nilang binabantayan ang mga aktibidad. Gayunman, sinabi ni Lim na wala namang naiulat na incumbent barangay official na sangkot sa aktibidad ng iligal na droga. Direktiba na sa RD, no, sa atong PNPs ng RD nga continuous ang monitoring sa mga or candidates this coming barangay and SK elections nga involved sa illegal drugs. No, ang mga incumbent barangay captain wala man tayo reports. Bahagi ng pahayag ni Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Elmer Lim. Samantala, binabantayan ng pulisya sa lungsod ang mga drug personalities na kalalabas lang ng kulungan kasunod na rin ang pag-aaresto ng isang personalidad at nakuhanan ng kalahating kilo ng shabu. Dapat mang bantayan ang mga bagong labas ng kulungan dahil madali silang maakit sa muling pagpasok sa iligal na aktibidad lalo na't wala silang mahanap na trabaho. Ibinunyag naman ni Lim na nakipag-coordinate na sila sa Technical Education and Skills Development Authority or TESDA para magbigay ng skills training sa mas maraming drug advocates na gustong bumalik sa normal na buhay sa komunidad. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nakapagtala ang bansang China ng pinakamababang bilang ng mga nagpapakasal noong nakaraang taon ayon yan sa pinakabagong datos ng China's Ministry of Civil Affairs. Ito ay lalo namang nagpataas ng halos isang dekadang pagbaba sa bilang ng matrimony kasabay ng pagbulusok ng birth rate sa nasabing bansa. Batay sa datos na inilabas ng China's Ministry of Civil Affairs, tinatayang nasa 6.83 million na mga mag-partner ang ikinakasal noong nakaraang taon
taon. Mas mababa ito kumpara sa 10% na mula doon sa 7.63 million na bilang na maikinasal noong taong 2021 at ito na ang pinakamababang bilang simula noong 1986. Ang naturang data ay kumakatawan sa bilang na maikinasal na humarap ang kanilang bansa sa hindi pangkaraniwang pangyayari. Kung maalala na naghigpit ang kanilang pamahalaan nang pumutok at kumalat ang COVID-19 virus sa kanilang bansa at marami sa kanila ang pinagbawalang lumabas at naapektuhan nga nito ang kanilang pang-araw-araw na buhay. Samantala, lumiit naman ang populasyon ng China noong taong 2022 sa unang pagkakataon sa loob yan ng mahigit 60 taon. Ito ay may 6.77 na birth rate na sa bawat 1,000 mga katao. Ito rin ang pinakamababang rate simula nang maitatag ang Communist China noong 1949. Pumapangalawa na lamang ito ngayon at sa pinakamalaking populasyon sa buong mundo. Pangalawa sa bansang India, ayon yan sa datos ng United Nations. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hunyo 13 tuig 2023. Sa gihapon, ini ang imo alagad nimo ang Kurban Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna kag dalaguan karon nga mga balita, Committee on Games and Amusement sa Sangguniang Panlalawigan ginathag nga sa entrance fee lang sa Kakpitarinas kuhaon ang 10% nga tax. Pamilya sa biktima nga napatay sa trahedya sa Baldosa tragedy, unahon ang paghikot sang bangkay, batok or paunahon ang paghikot sang bangkay sang pagpasaka iya sang kaso. Central Philippine Tourism Expo pati gayunon sa Iloilo City, Department of Tourism nagalaom nga mahatagan sang atensyon ang pag-resume sa international flights. Kag City Disaster Risk Reduction Management Office kag Public Safety Transportation Management Office nagasapol angot sa Baldosa tragedy. Muni madalaguan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad driman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon imbokada karon nga report. Balita nagikan sa Kapitolyo, ang Committee on Games and Amusement sa Sangguniang Panlalawigan ginathag sa entrance fee lang sa Kakpitarinas kuhaon ang 10% nga tax. Amo ni ang ginaduso karon sa aton siniiyang mga kabombo sa mga bulangan sa palibot sa probinsya sa Iloilo. Hindi para nga may kontribusyon man kay sadto sa tiyempo sa pandemya sa nakaligad sini nga masobra duha ka tuig sa aton sini mga kabombo, pililion lamang kag may pipila pa ka mga restrictions ang nagpanugot nga makakandak sang face-to-face nga bulang, but sang ginpaydalom kita diri sa alert level 1 nagbalik na ang face-to-face nga pastime kag pasyon sa mga bulangiro. Tinakita diri nga isa man sa mga pwede nga makuhaan sa amusement tax ang mga Kakpitarinas. Check naton bala si Bombo Lindsay Bade sa iya sining follow-up report. Bumulin sa report, please come in. Inathag Bombo Cham sa chairperson sa Committee on Games and Amusement sa Sangguniang Panlalawigan na sa entrance fee lang sa mga amusement spaces sa isang cockpit arenas ang pagkakuhaon ang 10% na tax sa pagsakidaangot naton Bombo Cham kay ex-official board member Ramon Soliano, ang presidente sa Philippine Councilors League Iloilo Chapter, iya ginapahayag nga dako nga bentaha ang 10% na amusement tax sa diin 5% ang makadto sa local government unit, tag 5% man ang para sa
provincial government. So pinaagi sini sunod sa iya madugang ang koleksyon sa provincial government sa diin mahatagan sang madamo nga program, proyekto kag serbisyo ang aton nga mga pumuluyo. Ginabalik man sa board member ang kahangawa sa iban nga base intrahan sa probinsya ang tanan nga kita sa cockpit apang ipahayag diri sa board member ang entrance fee lang gidya ang kuhaan sang buwis. Yari bala ato kabatian ang pagpahayag ni board member Ramon Soliano. Batman namon to ang mga queries ng mga cockpit operators about imposition of ang amusement fee per entrance on cockpit. Actually, ang iba naton nga mga banwa nagapanukot na nangadaan sa ngalin sang una. Oo. Ugaring kay ang sa base sa aton nga tax ordinance sa province na-include lang siya sa other amusement places. So hindi specific ang cockpit. So amoy na mas maayo nga ginklaro lang gid namon ang imposition sang amusement fee per entrance on cockpit. Amo man lang ina siya. So pero dira lang kami giyapon sa siling 10% ang share sang province kagang LGU. Pero may iba na yung mga cockpit arenas nga nagapanukot board pero hindi gid tanan nga mga nga mga cockpit operations sa bugos nga probinsya sa Iloilo. That's why nga tinag-come up kamo samo sini nga masukot kamo para uniform na lang tanan board do mo sana. Yes, no, para at least specific gid siya bala para wala na sang damo question. Ngati ang ang cockpit included sa amusement places naton. So ginredefine ang provincial tax ordinance nga inclusion and amusement places ang cockpit. Kay tiara man ina siya sa aton nga local government code mo. Pero tigarin sa aton nga provincial ordinance, wala lang siya na emphasize gid siya maayo. So wala lang siya na specify board. Yes, no, insakto inabubulan. Okay, ang ining 10% gani nga amusement tax ni sa diin ni siya makadto board ni siya ang manginbentahaya sa probinsya sang Iloilo. Actually dako nga bentaha ina no sa aton sa probinsya kag sa banwa man kay 10% ina i-share ina sang banwa as a collecting agent. Ang 5% makadto sa LGU and another 5% makadto man sa sa province. So 5-5 sila. So madugang man ang collection sa province kag tibalan man kung may collection ng province may gabalik man nga serbisyo para sa aton mga pituloyo. Wala man board sa ban nga nagpamatok no sa sining pagpanukot sa 10% nga amusement tax. So para may mga pamangkot dito sila pero galing kay na naklaro man naton nga abi nila tanan bala nila nga intrahan sa province nga may collection pag-ipan overhead pero siling ko wala kay ang amon niya para lang sa entrance ang 10% entrance amusement tax on entrance fee lang sa kada magsulod ka. So ang ina siya what is let's say magsukot ang bulangan ta 10 pesos. Di pila man lang makadto sa province man kag sa banwa 10 pesos man lang 5 ka pesos makadto sa banwa 5 man ka pesos makadto sa province. So tama ka minimal nga amount kay sa aton nga local government code ang napagkit dira is not more than 30%. So dira lang gani kitaya sa 10% nagasukot why kita nagdugang isay man gyapon. Kag klarohon ta lang para lang niya sa entrance ang ining pagpanukot sang 10% nga amusement tax. Kaya mo inang ginawori nila sa to nga abi nila sa mga plasada may aralin ko wala na siya. So kag sa mga mga patmani or whatever sila mga registration fee ko wala. Ang entrance fee lang kita ang hapon na 10%. Okay. Sila nakit pasapot ang province. Ini board para lang ni sa cockpit operations or iban pagidabing nga mga amusement places gina-consider man na or malakip man na siya sa pagasukton nga 10% nga amusement tax. Yes, no, kin-clarify pagid ganit dito ang aton nga provincial ordinance nga
ang ano bala ang amusement places nga magsulod ka bala nga to entertain oneself. Kaysa ang una do medyo vague siya. Oo. So kung kita may iban dira nga kung may mga show dira kung wala sang show, hindi man hindi magbayad sila. Pero subong niya bisan makadto ka dira basta sa mga park nga ina siya, kay gina-entertain mo kagalingon mo muna amuse ka nagano ka bala, no? So at least makasupot na ang aton ang probinsya naton kag ang LGU. Okay. Tapos board ang ining pagpanukot ni approve na ni siya sa SP? On the committee level approve na ina siya. So gin-delegate ko ina kay sa committee ni board sa Juan. Kay siya sa Ways and Means. Kay ang ako niya particularly lang sa games and amusement. So sa cockpit lang ako siya before. Pero garing kay ina siya amusement na siya gali ang sa collection. So makadto na sa iya nga committee, sa Committee on Ways and Means. So siya na lang ma-submit sang report kay joint committee man kami sina. At kami man sina ang ma-sponsor nga duwa ang amon nga committee. Okay, sige. So nakadepende ina kay Board Joan kung saan naman ni pagadiskusyonan naman board sa sa SP. For submission na ina siya, for second reading siguro. Naman na siya. Nabatian, Bongbong si SSO board member Ramon Soliano ang chairman ng Committee on Amusement or on Games and Amusement sa sangguniang panlalawigan. So iniigamit din ang provincial code ilagit ang cockpit o kunang pagbulang sa pagkasukon nga buwis. Pero again, ipaashag naton nga hindi tanan intrahan sang probinsya kundi ang lagid ang entrance fee lang gid ang pagkakuhaan sang 10% Bongbong 5% magkakadto sa local government unit or sa banwa kung sa inahamtang ang inyong mga cockpit arenas, tag 5% naman sa bahay nga sa probinsya sa Iloilo. So ginalauman diri actually nga makatipon sa butang sa paabi sang magsobra 5 million pesos sa kada tuig ang probinsya halin sa amusement tax Bongbong kasi nagapati man diri sa ang nasambit na board member na nagakinahanglan ni gilayon nga ipasara gining amendment pero tisa na siling ko na yara ni subong sa may or for second reading pa lang ini ang ining ginaduso sa sangguniang panlalawigan Bongbong. All right. Now gusto ko ya maklaruhan sina diri Bombolins. Maghambal ikaw nga sa entrance fee lang sang Cockpit Arenas kuhaon ang 10% kay 5% makadto sa province, 5% man makadto sa LGU. Now, paano man tingob for example sa isa ka adlaw mayara sang isa ka pabulang or derby. Butang tabi 4 cocks derby. So may sultada abi karon nga isa ka gatos ka sultada. Now, ang entrance fee 300 pesos. So overall na ina nga 300 pesos or shall I say ang kabugusan nga kinitaan sa entrance fee dira na iya buhinan sang 10%. For example, nakatipon abi ang isa ka bulangan sang 300,000 sa entrance fee pala nga example na 300,000 abi ang ila sining entrance fee sa isa ka pabulang. Subot silingon automatic ina nga buhinan sang 10% sang 30%. Sa 30% may 30,000, 15,000 makadto sa LGU, 15,000 makadto sa province sa amo sina paghangop ko Bombolins. Ang ang gina-point out diri kanina halimbawa ni board member Soliano kung like for example abi 300 pesos ang entrance fee per head makasulod sa Cockpit Arena man sila mabutin sang 10% per head na sa Bongbong. Okay, so kung hindi siya sa pangkabubusan gid na total nga matipon or matipon sang isa ka Cockpit Arena
nga kuhaan sa amusement tax, kundi ang isip dari ang isipay sa 10% ara sa per head or kada tawo nga nagasulod mo sa. Oho, tido amo man siya gyapon na bumbulinsi. For example, may nagpabulang ko tapos sa akon sini nga pagpabulang tag 300 abi akon sini nga entrance fee, may nag-attend abi nga mga isa kagatos. No, so butang naton 100 times 300, so may 30,000 ako. So sa 30,000 ina buhinan sang 10%, 3,000, 1.5 makadto sa LGU, 1.5 man sa province, no mo sina? Yes. Oo, amo na siya Bombot Sam. Okay, so LGU kada province sa mga-benefit. Kada pabulang ni or mambal naton annually ang isipay? Kada pabulang ini sa Bombot Sam, do wala diri may na selling si board member Soliano ka annually ang sukanay, pero i-verify tayo na sa iya kung annually or kada pabulang, pero I believe kada pabulang ni ang ining ang ining pag ang gina-point out diri sa ilang pag-amend sang provincial local government code Bombot Sam. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanio Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kida Bombo Lindsay Bade. Kay sanahang pa naton sa aton sini nga mga kabombo, may 10% nga ginabuhin. Dumduman nyo tong term nga gingamit ni board member Soliano nga plasada. Ining plasada sa ano ni siya? Ginakuha sa kwarta sa nga nagdaog nga butanta nagdaog abi nga entry, no? Sa nagdaog nga fight. For example, nagpusta ako na 10,000. Ang pusta sa kontra ko 7,000, so dapat tupungan inang na 10,000, no? So sa 10,000 kung magdaog ako, ang akon sining daugon, no, is 9,000 lang. 9,900. Kay ang 10% sa 1,000 is 100 mo. No? Sa akon sining pagdaog ti 9,900 lang ang akon sining dagon. Sa aton sini makabumbo ang 10% sang 10,000, 10% sang 10,000, 1,000, no? 1,000, no? Dogo nagakalibog ulok. So kung 10% sang 10,000 is 1,000 pesos, ang dagon ko is 9,000 lang, engineer. No? So, sa ginabuhin na sa plasada, sa pag-insindi naton sinabanwa, hindi lang gid ko iya particular, but ang tungaay sinadira, 5% abi makadto sa bulangan, may 5% man ang barangay. Kung din na-situate ang tawag siya gani, ang bulangan. May iban gani na yang kung dako nga bulangan katulad abi sa Haro Coliseum, ang paghangop ko lang sinadra banwa is that nga sa 10% nga ginabuhin sa plasada, 5% iya sa bulangan makadto, 5% man sa local government unit bilang tax nila sa aton sini magkabumbo. Tiyan mo man na sa iban sini iya nga bulangan ang kwintahanay sa nga kwarta. Tiyang luyag iya nga matabo ni board member Soliano nga sa entrance fee sila yung mabuhin or kuhaon ang 10% nga amusement tax. So muna to ang breakdown man. For example, tag 300 pesos ang entrance fee, may 100 ikaw nga nag-attend. Sa 100 iya nga nag-attend, assuming iya nga nagbayad initanan sang 300 pesos entrance fee,
So may 30,000 ikaw, sa 30,000 nimo 10%, 3,000, 5% makadto iya sa local government unit sa Banwa Abi, 5% man makadto sa bahin karon sang provincial government, kag ang sa plasada naman iya mabuhin 10% ti kadto sa Bulangan guro kag kung may ara pa sila share sa barangay ti sa barangay sa aton sini makabumbo ti depende na kay do sa second reading pa malang ini. Bantayan ta kon na may mga amendments pa nga iplastar diri Banwa sa nasambit sini karon nga ordinansa nga ginaduso sa Sangguniang Panlalawigan. 50 minutos sa kaligad sa takna nga last 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa dugang nga mga balita kag impormasyon, pamilya sa nga biktima nga napatay sa trahedya sa Baldosa, unahon ang paghikot sang bangkay kaysa pagpasaka sang kaso. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum mga oras. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette.
Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang Amigo man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman ni raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain
kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria
nga nagatugas ang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta. Iloilo Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna siningalas sa launa. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Ang pamilya sang biktima nga napatay sa trahedya sa Baldosa. Unahon ko ang paghikot sa bangkay sang sa pagpasaka sang kaso. Hibalo na ton ang latest update sila din at the same time. Check taman karon si Bombo Angel Tan kay ang CDRRMO kag ang Public Safety Transportation Management Office nagsapol angot sa Baldosa tragedy. Ang City Social Welfare Development Office padayon nagkaroon ang sagidas sang food aid no nga ginapanghatag sa pamilya sang nalisdan kag subong man sa mga himata sang napilasan sa sining trahedya. Check tanay si Bombo Jomar Villa. Jom, sa report please come in. Bombo Champ, no, sa latest dari karon nga pag-angot naton sa sining pamilya no sang nagdaliwan at sa sining tabok aksidente sa may barangay Baldosa distrito sang La Paz kung sa dente duha diri ang ginabawian gid sang kabuhi no. So sa pagpag-angot naton dari karon sa pamilya ni Oliver de la Cruz, pati amo ni isa sa ang nagdaliwan diri karon Bombo Champ kasi ang based sa latest nga proseso na nila ang pagplastar no sang haya asang ila sining mata sa Manisambit karon nga barangay pero wa gid sang exact nga schedule kung saan oni maabot ang bangkay agod nga i-plastar diri sa may ila sining nga puloy-an. Pero based din sa pagpagdangot naton sa tiyo sa nasabit karon nga biktima, kay na proseso yan ni ang pangita ni karon sa lungon nga gamiton kay ang isa to sa dimension do bang 40 mil ning lungon Bombo Champ no nga gin kuha nila tapos ting iban gito nga mga expenses sa pag-facilitate sa sining nasabit karon nga haya api sa ila sining himata. Nakapakiangot naman ni siya sa pila ka mga pamilya ya kay ti kalabanan ni sila Aragit Negros amo na nga kun ng taon naton ining iya sining tiyo so mo ning survey karon nga ti naga-facilitate isang sining pagplastar karon kay ang ila sining amay o kun amay ni sa biktima way na ni do bali ang ila lang iloy abi nga ti amo ning naga atinyer dekto sila sining puloy-an. Ati karon do di pagit mabaton ang natabo sa ila sini karon nga himata so bali ang tiyo ngani amo ni ang nagasurvey karon nga ti pakigangot sa pilang pamilya yaman sa ibang nga lugar especially diri sa may area sa Negros nga ti dito ya malapot cellphone amo to nga gina istorya ya kag gina katuan niya pasubong agod nga ti mahibaluman ang ining iya sini karon nga mata no di suno sa natungdan based diri karon sa ila sila nga pag usisa man kay nakastorya naman to sila sa traffic investigator
sang Iloilo City Police Office, pero hindi pa gid sila maka-decide diri kung bala mapasaka ini sila sang kaso o kung ipa-shoulder na lang abi no sa city government ang gasto sa paghaya sa mapalubong no ang ila sining himata di sa natong dandre sa kay Sir Julito Imbang tutukan nila no ang pagplastar ang paghaya sa ila sining himata kag kon makaplastar na siguro tiya mo na kon maka-decide sila kung balati pursugin nila no ang pagpasaka iya sang nasambit karon nga panumbuko no kay di suno sa natungdan nakabato naman sila initially sang sinimbolik no alin sa city government kakay sining isa ka sako nga bugas sardinas kag pilato ka mga food items man nga ti mahimo man nga ti makabulig-bulig man sa ila sa sining natungdan diri karon nga pamilya Bubusap. Ipabati tabla si Sir Julito Imbang sang mapakingutan diri sa Bombo Radio. Bugas to mga bugas sir ang nagawat to naman kagapon. Isa ka sako. Bugas ka mga kape. Thank you guys sir. Isa ka sakong bugas. Oo. Bali tiging facilitate ina sa government. Kaya ti kamo napatyan. Tapos may ara ka mo cash na nabaton. Wala ko panser mangkot lang ko. Okay. Okay, wala ko na kagapon at least nakita ko man tong mga bugas ka kuan kay ti na asikaso pa ko gapon sa iya mga lungon to sir mo. Okay ha. Mga pilabalay danyo sa sir sa Borealia. At least lungon pa to sir ang akon kondo mga 48,000 to. Okay ha. Kaya mo ganing akon din lakat karon kay kinanglan magita ko sir mo. Tikon ni shoulder ka city government tanan mapasaka pak mo kaso? Hindi pa ko makasabat sina sir kay at least ang amon una karon sir ang iya panghahaya. Hindi wala pa ko choice sang kuat. Siguro sir kung matapos ang iyang kung ma-plaster na namon at mabalan mo man sir kay at least ako una ko manawag to sa imo. Nakaistorya ka na sa investigador sir? May istorya ko na sa sir pero ang amo sa ginhambal ko nga hindi pa kami anay makakuan sang kaso na at least ang unahon gid anay iti importante kasi nga maplastar ko ang ako ni Nablos no. Wala sang si kaso na kundi ako lang gid kay iti kabalo ka way na bana ang iya mama Iloy. Okay ha. So duway pa pinsar nyo nga mapasaka kaso? Hindi pa gid sir wala pa sa amon kuan kung makatapos na guro nga maplastar ko na siya siguro kung anong himuon ko. Pero una gid ka mo makabalo sir eh. Okay, ano hamba ka investigador bali-buligan naman kamo kung pasaka kamo kaso? At least sir wala naman to makakuha namon kung mapasaka kami. Kaya ang hambal ko sa ila daw hindi pa kami wala pa ko comment sang mga sang kaso kasi siling ko sir unahon na namon ang iyang haya. Tiko na mo na matabo ma-release na lang sa kung ma-expire ang reglementary period bala sir sa driver to? Hindi maguro sir kay tibisan ako na doon nagkuhan ko sa abogado at least homicide man gina patay man ginaya mo. Oo. Pwede ginamon niya kung gusto namon at pwede kami makapasaka kaso kung anong oras pero sa ginasiling ko wala pa kami choice na kasi ang pinaka-importante karon sir ang iya na hihaya. Ate sige sir. Why pa man ni ma-schedule sa nulubong ya? Wala pa sir kay ginasit pa namon ang amon mga parente. Oo. Kay kabalo ka layo man ang mga parente iban. Amo to ang pahayag dire sang atiyo dire karon sang sinisambit karon nga biktima Bubusap kon sa part dire karon sa SWDO pagkita tabang ongoing karon ang ilan sining distribution sa sining
food assistance. No? Actually, kung nataon naton, diri karon sa ila sining record, ang part diri karon sa SSWT nakahatag na sa sining bugas nga tag 50 kilos, especially sa sining natungdan diri karon nga na kapatya ni pamilya, 15 ka dilatas nga sardinas, 15 ka dilatas man nga corn beef, 15 ka pack nga bihon, kag 15 ka pack nga sutanghon, meron man 30 packs kang coffee, ngagin turnover ya akapon pa pumusap, no? Ti and the rest na yung subong, amo ni magkita daton nga may mga sinako matri sa bugas, kati amo man ang ipanghatag man sa sining mga pamilya karon, especially sa sining na injured, no? Bangod sa sining nasabit karon niya nga aksidente sa nasabit nga lugar, amo pusap. Alright, so iniya sa pamilya ni sang lalaki. Di ba may isa pa gito nga casualty man, Bombo Jomar? Kung taon ta naka-anuman, naubos na ning duha ka pamilya pupusap sang nagtaliwan black kay amo to na mention kay na ni Ma'am Hilogo, ang head sa CSWDO. Kahapon gin priority ang ining duha ka pamilya, and tari subong ang ining mga na-injured na, no? Do 17 to ang na-record nga mga injured nga pamilya bubusamti amo ni subong na-mention kina ni Ma'am Hilogo kay alas 10 to dapat makareport ato sila para ma-facilitate na ang financial assistance kag ining food assistance man para karon sa pamilya na natiktuhan. Kay ting ibandri amo to na-mention niya ang may mga trabaho nga tinapektuhan way kabalik sa trabaho bangod nga ti ara sa ospital. So i-validate nila kung pila kadlaw ang ila sining absent kag i-forward yung report sa CSWDO kag i-budgetan kung pila ang nagkakaigo karon nga financial assistance nga ihatag sa ila diri karon bumusam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kay da Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang follow-up report. So, may mga ayuda na from the City Social Welfare Development Office. Sa aton sinima ka Bombo, ginahimo man sang tanan sang city government agod nga mabuligan ang mga biktima ka ining mga nagkalamatay kag subong man ining mga nagkalapilasan, pero do kumbaga kung lang taon na tonti ining ginahatagan sang bugas, ginahatagan sang sardinas, corn beef, miswa, sutanghon, kape, mga nabahaan niya di ba? Ina ba lang mga may bagyo, no? Relief goods. Ti food assistance man kuno ini mo, no? Sa aton sinima ka Bombo. Ti okay man ina. But ang aton sini nga ginakauluyan kay ti hindi mo naman mabalik ang kabuhi isang mga nagtaliwan mo. Partikularmente sa bahin abi isang pamilya ni isang lalaki nga may isa ka bata kag asawa niya nagabusong. Ining lalaki waay man sang pamilya ang nagatindog nga amay-amay at yang tiyo niya dira. Tingakon siniya ginakabalakan, and of course siguro ikaw nga nagapamati, ikaw nga nagalantaw karon sa Facebook Live, nagakabalaka ka man sa kung ano ang mangin puturo sang duwa sininiya ka mga kabataan sa ulihi kay way sila sang amay. Ang iya sini nga iloy ti ini bala may permanente nga trabaho. Kung wala siya sa permanente nga trabaho, sus, tama man ni kapinot para siya mangin single parent. Hindi niya gusto nga mangin single parent kay may partner man siya or shall I say may bana siya abi nga mangin katuwang niya tani sa pagpadako kag pagsagod pagpaeskwela sa ila sini nga mga kabataan. Pero sino karon ang matindog sa nga mo sinang responsibilidad kay wala nang iya sini nga partner, wala nang iya sini nga bana? Sa aton sini karon niya mga kabombo, amo sina iya ang isa sa mga dapat ikonsiderar man sa city government. No?
tinagaapilar kita kung i-shoulder sang city government ang buryal, may mga assistance, cash assistance nga ihatag. Pero mas maayo pagid kung hatagan man sang assurance ang puturo sang mga nailo sininiya nga bata kag iya sining asawa or iya live-in partner or whatsoever. Pinaagi abi sa pag-offer sa iya sang trabaho dira sa city government. Para later on, sa puturo sang iya sining kabataan, masarangan niya nga masagod kay napatay sa trahedyang iya sining nga bana. I-shoulder man abi, total may mga lying in center man kita. I-shoulder man abi sang city government karon ang pagpabata sinisaya kay by the month of July, sandig sa tiyo, sino to ngalan niya ni Oliver? Manugbata na ining iya karon iya nga partner or asawa, abi. So diin karon, paano karon makapangita sang pamaagi? Makatrabaho pa bala ang babae nga manugbata? For sure, ang pamilya ya sini Banwa sa aton sini mga kabumbo. Hindi man gid amo sini kamanggaranon or bisan hambalon ta pa nga may kaya, but sino man lang subong ang wala nagakabudlayan sa pagpangabuhi aw. Do halos man kita tanan, kinahanglan tagid iya nga manikad sa aton sini mga kabumbo. Hindi man ni sila bata sang milyonaryo, hindi man ni sila bata sang bilyonaryo, bata sang negosyante, ngati in kaso por kaso iya nga wala sila sang savings, may alungay kag may call sang ila sini iya nga kagastuhan, kay ti may ginapaabot sila iyang income every month. Ti amo niya ang luyang naton nga mahatagan sang kasiguraduhan. Yes, hindi naton gusto nga matabo ang trahedya. Tinutuyo man kung tani to sang driver, sino nga ngalan niya to? Sang Tosadilla, sino nga nitong Daryl? Tosalidas? For sure, hindi iya man tuya kagustuhan nga matabo adto Banwa. Pero amo na balang hambal nila nga ang means kuno does not justify sang end. Kung ang tinutuyo niya tuya Banwa is to pahigaron, iplastar ang salakyan, ugaling kiti ang nangin resulta sini ginpang salakay pag itong mga nagapulongko to sa higad. Ti ang ending niya tragedy. Ti hindi inaya naton kagustuhan tanan, but sa aton sini makabombo subong istoryahan naton ang mga buhi. Pasensya sa pamilya, but I'm just talking about reality. Kag ang konsiderasyon nga tama subong iya kabudlay sang pagpangabuhi, hilabi kung single mom ikaw, hilabi pa kon manugbata ikaw. Ti amo ning sitwasyon karon sang nailo sini iya nga pamilya ni Oliver. Siguro mabuhin-buhinan man iya ang kasubo, mabuhin-buhinan man ang kalisod sang pamilya kon ma-offer abi ang city government sang employment sa sining manugbata iya nga partner ni Oliver or ang iya sini na ilo. Granting for the sake of discussion, may mga programs kita nga mga scholarship. No? Why not abi pasudlon taning mga kabataan sa scholarship? Uswag scholarship. No? Sa aton sini makabumbo, bulig ta na lang ina para iya sa nalisdan kag nangin ilo. Kay what is isa ka sako nga bugas? What is 15 ka sardinas?
what is 15 ka lata sang corn beef, pila ka paksang kape, pila ka paksang miswa o konsutanghon. No? Ang aton sini nga pag-istoryahan kag aton sini nga tagan sini nga kigo sini nga pagtamod banwa, ang long-term assurance, no? Nga hindi iya pag butang man sa rimalaso ang futuro sang mga kabataan. Sining napatay, same as with sa isa pagid iya ka minor de edad. Kung may utod siya dira abiti, pasudlon sa scholarship program, paiskwilahon. Oh, mga kasubong sinabala nga, nagapati ako ya, kayang-kaya ihatag sang city government. No? Sa aton sinimatag palamati. Kaglabi, kaglabaw sa tanan, sa aton sini nga mga kabombo, no? Mayara gidiya sang hustisya nga dapat iserbi sina diri banwa. Mayara sang hustisya nga maserbi. Pero nagadepende naman ina karon iya sa pamilya kay kung ano man yang ila sini nga mangin desisyon ti respetaron ta ina. But para naman iya sa kasiguraduhan nga ti hindi later on mangin rugby boy, mangin liho-liho ang mga kabataan kay timprano pa nga nailo kay nangin biktima sang trahedyang ila sini nga amay. So dapat hatagan taman sila sang mayong buwas damlag. Kagamo man sa partner sang ni Oliver nga ni. Oh, ti sa city government gani dira kung may ginaswelduhan dira nga mga 15-30 lang, 15 kag 30 mo lang makita. No? Ang iban sina dira way man na nagaulubra. Ang iban sila dra sa Laguron malang nasang syudad. To be frank about it, sa aton sila makabombo. Aryo, nabalo, kayang bana niya na biktima sa nga trahedya. Mas labi kag labaw nga kinanglan niya ni isang trabaho. Kaya ina sang city government, kag nagapati ako nga ti dako ang posibilidad nga pwede gid ihatag ina sang city government sa aton sini nga mga kabombo para nga mabuligan ining pamilya nga nailo ni Oliver kag sa isa pagid ka minor de edad kung anong mga medyos posibles na sa nasiling na naton ti minor to siya naga-eskwela kung may mga utod siya o kung ano dira hatagan sang scholarship program pwede man na guro kaya gin ina sa city government naton sa aton sini nga mga kabombo. Kabay pa, apaminsaran ini ni Mayor Jerry Treñas. Kagti, kung may mga Iloilo City Councilor, dira iya nga magbulig, mas maayo. Kung mabulig man si Congresswoman Jam, mas labing maayo. Kay tiini sila nga mga tawo, nagakinanglan isang bulig sa sini nga mga tinion. Hindi ba? So pinsarin nyo istoryahin nyo dira. Basta amo lang sinayang nga aton sini nga ginapangabay sa city government ang mga nailo sa pupuhon. 27 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik ta, tinguan naton kay tinguan ta malabot niya ni Bumo Angel kay ang CDRRMO kag ang Public Safety Transportation Management Office together with Mayor Jerry Treñas kag iban pa nga department heads nagsinapol. May mga ginaistoryahan sila angot sa Baldusa tragedy. Ibalikan tayo ni pagkatapos sa pila ka importante sini nga mga panumdum. Ang importante, kung hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tigmata, pilalang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man na ang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon.
Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon,
masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang 10 minutos sa kaligad sa takna sining alauna. Balik sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa Auto. Standby, i-check ko anay balita ni Bombo Ria Mumblan. May kantanan sa Central Philippines Tourism Expo. Pati gayunon diri man sa syudad sa Iloilo, ang Department of Tourism diri Banwa ang nagalaom nga matagan sang atensyon ang pag-resume sang international flights. International flights sa mga direkta sini nga flight pala kay dako man ini nga impact sa bahin karon sang aton sini nga turismo diri iya sa syudad kag probinsya man sang Iloilo sa Pilipinas sa pangkabilugan. Ang may mga direct international flights bala, no? Para nga ti anytime iya makadiritso diri ang mga foreign tourist or even mga local tourist man. Sa aton sini karon nga mga taga-palamati. Standby sa aton sini nga pagpangalagad kay i-check man naton later on diri ang pahayag sang alkalde, dugang sini nga pahayag kasunod man sa pagsinapol nga ginahiwat kaupod sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kag subong man Public Safety Transportation Management Office. Check ko anay this time si Bomboria may kantanan sa City or Central Philippines Tourism Expo. Bomboria sa report, please come in. Natala na ang pagpatigayon sa Central Philippines Tourism Expo kon CPTEX nga isa ka Department of Tourism organized expo sa Iloilo City sa Hunyo 16 to 18, 2023. Naibaluan nga ang Central Philippines nga ginalakipan sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, kag Quezon o kon Calabarzon, Mindoro, Oriental, and Occidental, Marinduque, Romblon, kag Palawan o kon Mimaropa, Bicol, Western, Central, kag Eastern Visayas ang magapasakop sa nasambit nga expo. Sa interview sa Bombo Radio kay Crisanta Marlene Rodriguez, direktor sa Department of Tourism Western Visayas, iya ginpayag nga ang nasambit nga aktibidad ang matabo sa sunod sang 3 ka adlaw nga naga-highlight sang tourism products kag services sang Central Philippine regions. Kung sa diin magapasundayag ang mga narisari nga festivals, pagkaon, kag tourism destination sa mga nagpasakop nga rehiyon. Suno kay Rodriguez ang event ang magatutok man sa regional launching sang flagship programs sang Department of Tourism nga mo ang Bisita, Be My Guest. Ang Bisita, Be My Guest amo ang programa sang ahensya sa pagpamuno man ni Tourism Secretary Maria Esperanza Cristina Codilla Frasco nga may tinutuyo nga abi-abihon ang mga overseas Filipino workers nga imbitaron ang ila mga abyan nga foreigners, colleagues kag relatives nga magbisita sa Pilipinas agud maeksperiensyahan ang katahom sang pungsod. Ginpahayag dugang sa natungdan nga nalabawan sang Western Visayas ang target nga 2019 tourist visit sa diin sa nagdigad nga tuig 2022 ini Bombo Cham mayara sang 4.8 million nga mga tourist visits ang Western Visayas. Para kay Rodriguez, isa lamang ang expo sa mga pamaagi agud mapasanyog ang sektor sang turismo sa rehiyon. Samtang nagalaom naman ang Department of Tourism Western Visayas nga madugangan ang tourism arrivals kadungan man sa panawagan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga buksan na liwat sa publiko ang international flights apang mayara lang sa kinahanglan nga i-address nga problema sa mga airlines company. Sa karon natin pamatian man ang pagpakingangod sa nga Bombo Radio Iloilo kay Department of Tourism Western Visayas Director Crisanta Marlene Rodriguez. Ang Central Philippines Tourism Expo is a DOT-organized tourism expo which is
composed of or hosted by 6 na regions, no? Simula sa Region 4A, 4B, 5, of course 6 tayo, kung saan yung venue, 7 and 8. Ito ay magaganap sa June 16 to 18 sa Iloilo Convention Center, and kami ay nagagalak dahil lahat ng DOT offices ay nag-participate, and of course we have also from the private sector yung ating 46 na booths composed of 6 Grand Pavilion, 6 na Island Pavilions, and 38 na regular booths ay puno, no? Meron din tayong mga activities katulad ng B2B or business-to-business meetings kung saan ang ating mga stakeholders ay mayroong pagkakataon na makausap ang iba ring businesses para sa paglago ng ating turismo. I've heard you will be also launching about the Bisita Be My Guest regional launching. What is this all about po, Ms. Okay, Crisma? so itong Bisita Be My Guest is an incentives program for our Filipinos na naninirahan na sa abroad. Ito yung mga OFWs natin, yung mga may pamilya na doon sa abroad, at para din sa kanilang mga kaibigan. So, ito ay isa sa mga programa ng ating Secretary, Cristina Garcia Frasco, para ma-encourage silang umuwi at i-enjoy ang Pilipinas. No? Meron tayong mga partners na nag-sign up para makapagbigay ng mga discounts, katulad ng mga hotels, restaurants, and even yung mga tour operators and tour guides, no? Depende sa i-avail, merong from, I think, the lowest is 5% up to, I think, 15 to 20% na discount. So, ang kailangan lang nila is mag-register, mag-sign up, and then pag nagbiyahe sila, hanapin sa listahan ng mga partners yung mga participating establishments. Doon sila pwedeng mag-check-in or kumain to be able to avail of that discount. All they have to do is to present their registration card na sila ay nag-register. Meron din tayong mga paraffle, no, for those who have registered for the Bisita Be My Guest. With all these programs and activities, and of course, us recovering from the coronavirus disease 2019 pandemic, Ms. Crisma, what is our status here in Western Visayas na po? From the tourist arrivals data natin from last year, I'd like to say na na-exceed natin yung ating target, no? Even the 2019 ang aim is ma-exceed natin yung 2019 data that was before the pandemic happened. So last year, ang total number natin is around 4.8 million for the region alone, no? So kasama na dito yung mga foreign tourists and domestic tourists. So itong activity katulad ng CPTEX or the Central Philippines Tourism Expo ay nakakadagdag para maengganyo ang ating mga bisita na bumisita at mag-avail ng mga products and services that our partner stakeholders are giving out or offering. This has also been a talk of the town po, now that Iloilo City Mayor Jenny Peñas has been calling out for the international flights po. What is the response of the Department of Tourism regarding this statement? Very much aligned yung gustong mangyari ng LGU at ng DOT, no? Of course, we want to be able to increase our tourist arrivals, and having a connectivity with other airports, not just domestically but also internationally, will help boost that, no? Or will help us na talagang madagdagan yung ating mga bisita na pumunta dito. Importante yung may direct flights coming from, the different parts of the country and international as well, Hong Kong and Singapore. So, nagawa naman na siya before, no? May mga konting, I think, kailangan din i-address yung ating mga partners in the airline industry, but with the prodding of course, the LGU, the DOT, and probably the private sector, baka sakaling magkaroon ng mapabilis, no? Yung Is this gonna happen really soon na po? We hope. We're praying na mangyari siya na mas maaga. Si Ms. Crisanta Marlene Rodriguez, Direktor sa Department of Tourism Western Visayas, Bombo Cham, ang iningat Central Philippines Tourism Expo ang pagatambungan man ni Undersecretary
Shalimar Hoffer Tamano, Undersecretary for Tourism Regulation Coordination and Resource Generation and Concurrent Director sang Regional Office 7, kag pati man ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, pati man ang aton nga mga mayors and governor, Iloilo City Mayor Jerry Treñas, Governor Arthur Tuto Defensor Jr., Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda Bombocham. All right. Ini si Bombo Ria Mumblana para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Ria Mumblan sa imo siniyang follow-up report. Oras naton 49 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Standby, no? I-check naton na this time si Bombo Angel Tan sa yaman sining follow-up report. Kag maging kaupod yaman diri ang alkalde sa syudad sa Iloilo. Mamangkot kita, what's the latest? Ano mga impormasyon nga nakalabot sa kay Mayor Jerry Treñas? Kumusta na ang ayuda karon, no? Or bulig nga ginahatag, gina-extend sa city government, no? Sa mga biktima sining baldo sa tragedy. I-check naton in a while driman sa ton sini karon iyang pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang City Social Welfare Development Office, no? Nakahatag na sang mga ayuda, but I do believe gati may mga plano pagid ang alkalde sa dugang pagid sining mga ayuda, possibly, no? Nga ihatag man sa mga biktima sining Baldosa tragedy. Sa aton sining mga kabombo tihibaloon naton ini kung ano pagid ang mga plano sang city government nga bulig nga mahatag sa sining biktima, no? Sa aton sining karon iya nga mga kabombo. 50 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Grabe ang selebrasyon gali isang sang Denver Nuggets nga sa karon amo iya ang 2023 NBA Finals champion. Sa sobra sa kalipay nag-wrestling nag-wrestling si Jamal Murray kag si Nikola Jokic. Nag-wrestling sila sa swimming pool nga duwa. Ipakita tadrabla Bombo Omel ang wrestling sang duwa ka mag-abyan matapos ang kampyonato, no, sa NBA Finals 2023. Dito ni sa ila siniyang locker room. Araw ipakita naton bla ang wrestling match ang duwa. Oy, ara na ginabuyutan, nagalusong Maria Kagusip. Counted gid sila kadua. Shot sila sa swimming pool. Tapos gin panghagad pa ni Jokic sa iban sining mga kopdanan sinya. Lakat ka mo day! Kay maswimming may naglukso again! Por Diyos, por Santos, yung ito naglukso ito man. Bombo Omel. Gulpiada lang ito nga naglukso ti kalipay. No? Hamako ni mo isa ka regular season. Gin paninguaan sang Denver Nuggets. Nga mangin number 1 sila sa ila siniyang division, sa Western Division. Tinatuman inang ila siniyang goal nga mangin na number 1 sa Western Division, kag nagkampiyon ini sila kag subong, no? Sila ang ginakilala nga NBA 2023 Finals champion. Most valuable player naman si Nikola Jokic nga kun sa diinti ang iya siniyang statistics sa ton sining mga kabumbo hindi man magbutig kay masami ini nga naga-triple-double sa tagsa ka hampang. Oras naton sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. Okay na kita with Bombo Angel, Bombo Omel. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon driman sa aton sini iya nga pangalagad. Checkeron ta kung ano ang naistoryahan sang City Social Welfare Development Office
Public Safety Transportation Management Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office, upod sa kay Mayor Jerry Treñas. No? Ang information naton nga regarding this matter sa Baldosa tragedy, si Mayor Jerry Treñas ang mahatag sang statement diri, no? Kung ano pagid ang Sige, ang balita guro ni Ibo mo Angel, balikan ta sa dili ilamang madugay pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdom. Sa mga Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas. 10 minutos na kaligad sa takna nga launa. Ara karon sa aton sining linya ang alkalde sa syudad sa Iloilo si Mayor Jerry Treñas. Live karon diri sa aton sining pagpangalagad. Mayor, live ikaw via Viber. Kaupo nimo si Bombo Cham. Welcome sa Bomboanay sa Udto, sir. Ay, mayong hapon gid sa tanan naton nga tagpalamati. Labi na gid kay Bombo Cham sa Bombo Radio. May hapon gid sa inyo tanan. Aha, Mayor, I do believe nakalabot na mga information dira sa imo regarding the Baldosa tragedy. So far, Mayor, ano pa gid ang mga luyag naton i-extend nga bulig sa mga biktima hilabi pa sa mga nalisda na Mayor Treñas?
Subong nga po nag-meeting ang aton nga CDRRMO dito sa upod sa BFP kag sa PSTMO. Because we are going to establish standard operating procedure sa mga incidents nga parehas na. Parang ang mga bagay nga hindi ta gusto matabo liwat. Mayor, isa sa mga biktima nga nalisdan may bata tapos ang iya sining nga daw partner ya nagabusong kag manugbata by July or next month. Are you considering nga mag-extend pagid sang in a way those dugang pagid nga bulig abi sa iya nga pamilya? We are already talking to those mga nalisdan and kaina sa aga nag-meet na to si Butch Panagiton, ang aton assistant nga city administrator kag ma-meet naman diwat subong nga hapon no sa ila para upod na si Terry Dialogo sang CSWD kag si Rose San Agustin sang akon opisina para kung ano pagid ang mabulig naton sa ila tanan. May financial assistance nga itanyag ikaw or i-extend ikaw, Mayor? We are talking about some financial assistance and other assistance that are needed under the circumstances. May amount na kita, Mayor Trenyas? Istoryahan pa na nila to. Sa sanod nato mabalaan, Mayor? Dati, subong nga po, as we are talking, istoryato sila. Alright. Sige. Mayor, thank you so much for your time kag mayng hapon sa liwat. Thank you gid Bombo Cham kag sa Bombo Radio kag sa tanan nga pamilya ginaliwat ko gid on behalf of Iloilo City. I apologize for this incident. I am doing everything to make sure that this will not happen again. Thank you kag mayng hapon. There you have it, si Mayor Jerry Trenyas. So all possible means of help or assistance nga sarang ma-extend sa nga syudad ila sining i-konsiderar. Konsiderar man to tanin nila ang gin lay down ko lang hatagan man sa nga assurance ang futuro sa kabataan sining nalisdan no kag sasaway pwede ginamahimo sa city government through our mayor. 1 minuto na kaligad sa takna sining alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Mga subong tared sa party naman isa naghihilapit nga Father's Day, no? Oy, sa mga kabombotan na basi may gusto ka mo i-share nga istorya sa inyo sining amay nga hindi nyo malimtan kag inyo sining mamay sarang ninyo nga ipabugal sa bilog sining kalibutan ipadala dire sa kahapon lamang program no sa kay Tita Regine. Bantayan ina. Ini si Bombo Cham Blanco Bergabilin sa imo sang manayanayang hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo, subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Alpo sa tanan, hello and good afternoon. Welcome diri sa kahapon lamang program. This is Tita Regine sa day 2 sa atong pagdulong sa inyo sa atong Father's Day special diri sa kahapon lamang program. It's the 13th of June. Beautiful Tuesday sa inyo tanan. Can you feel the paang again? Ako pa tiyagan ko gid while traveling in and going here sa station. Pero sige na lang, hindi na lang kita kay kareklamo pa. But anyway, as I welcome you, may agi ko sa aking background, subong Bumbo Mel, Kabulakan, flowers, and I love it. Welcome mga kabombo. Let's going to enjoy. Let us enjoy ang mga istorya in stored for us. Sa nga hapon, ginapasalamatan natin ang ating mga letter senders nga nag-respond. Nagpadala sang ilang mga istorya para nga sila makahatag man sang ilang tribute sa ilang mga pinalangga nga amay. And ikaw, yes, you, patigid nga mag-share man, magpadala sang imong istorya. If you have something great, something beautiful, something that you cannot forget nga nahimo sa imong father that meant so much for you, paligid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede mo nga mapadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope busog na ang tanan or maybe ang iba nakanap na dira, ready na for kape-kape or whatever it is nga inyong haluyag. Anyway, welcome diri sa KLP. You're with Tita Regine. Yari na si Steven Nicole Pedro para sa atong tanan hanggang kaibigan. Good afternoon and welcome.
ko mangalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na, minahal kasi kita. Cool song and cool singer. Hanggang kaibigan, Stephen Nicole Pedro. Chill lang, no? Good afternoon and hello again and welcome back. Diri sa KLP, 16 minutes after 2 o'clock ang atong oras. Mga kabombo, ini si Tita Regine. Pwede na ako first story sa atong Father's Day special. Yari ang sulat. Nagikan kay Deo Sang Putotan. My dearest, Inday Regine. Good afternoon sa imo Inday Regine. Sa tanan nga staff ng Bombo Radio, mga suki, listeners, and KLP lovers nga nagpamati subon sa programa nga kahapon lamang. Madamo sa mga friends ko ang naghambal. Malimtan kuno ang marites sa amon nga group chat. Wag lang ang favorite station sang kahapon lamang program. Dahil ito ang nagbibigay kasiyahan every afternoon sa aking buhay. Inday, may unforgettable memories man ako nga gusto i-share about sa akong pinakamamahal nga tatay.
Bago ang tanan, gusto ko lang i-greet sa Happy Father's Day ang tanan-tanan ng mga fathers sa bugos ng kalibutan. Ang ma-describe ko kay tatay, tahimik. Kumbaga, isang tanong, isang sagot. At bihira lang kaming kausapin. Pero sobrang mabait at masipag. Halos bilog nga adlaw, ginaubos niya sa pagtrabaho sa talamnan, nagatanom, mga root crops, kaangay sang mais, tamis, kamote, balinghoy, gatanuman mga saging, mga gulay, damo ang iya nga ginatanom. Ginabaligya ni nanay sa banwa. Tanan himuon niya, hindi lang magutuman ang mga anak. Hindi ko gid malipatan. Ginupod ako ni tatay, mabaligya sang kopras, lubi ina, 2 ka sako, pag-abot sa tindahan, ginpatong sa kiluhan. Basta nakita ko, ginabayaran sang cashier si tatay. Ay hala, kinuha niya lang ang kwarta, diretso sa bulsa. Wala man lang niya ginisip. Sa edad ko nga 7 years old, nag-worry gid ako. Pero wala na lang ako magpamangkot. Sa isip ko, tama ayhan ang gibayad sa iya. Super trusting lagi siguro ang mga father, no? Hindi isa ka man ang geti si tatay. Kada gabi, nag-iinom sang tuba. Siya lang yan mag-isa. Tikon mahubog, matulog lang. Kag wala man pakialam sa mga anak. Why man ako natandaan nga nag-away sila ni nanay? Kaya wala man naghahambal. Inday, one time, ginkuha ni sis ang itlog sa pugaran. Kaya wala siya balon nga kwarta. Why siya makahibalo? Ginaisip gali ni tatay ang itlog. Abaw, pag-abot namon halin sa school, ginpamangkot kami, kada isa, kung sino ang nagkuha sang itlog. Te, madasig man ako yung nagsabat, hindi ako ang nagkuha. Sus, nabalaan kung sino ang nagkuha. Kaya syempre, way naghambal ako niya sister. Abaw, nakibot kami. Nagkuha sang paha ang amon tatay. Kaginhanot niya sa binti ang sister ko. Tapos naman ni tatay sa amon. Sa amon tanan. Bisa no read, no write lang kuno sila ni nanay. Kagpigado lang ang amon pangabuhi. Hindi gid magkuha sang pagkabutang nga wala nagalisensya kay pagpangawat na ina. Ay, sa murang kaisipan ko, makahibalo man gali mag-advise ang tatay ko sa iya mga anak. Inday siguro, palangga man kami tanan ni tatay. Hindi lang siya showy. Kaya wala ako nabatyagan nga ginalambing niya kami. Basi pakiramdam ko lang yon, no? Pero ayaw niya kaming ipamigay sa ibang tao kahit hindi man niya kayang pag-aralin kami. Kaya hambal ni tatay, bisan ko nga tangkong lang ang sudaan namon, basta tingob ang mga anak niya sa balay. Matawhay ko no ang iya kaisipan. Kag malipayon na siya sa simple nga pagpangabuhi. Bisan wala sang mabilin nga pagkaon sa iya, ang importante, wala nagutuman ang mga anak. Hindi magutuman ang mga kabataan niya. Inday may trahedya nga nag-abot sa family namon nga wala gid namon ginapaabot. Kag hindi ko gid ini malimtan sa edad ko nga 8 years old. Adlaw sa dosang Domingo, gindala kami nga 5 nga magululutod ni nanay para nga magsimba sa Leganes Church. Ginbilin ang isa namon kautod, 5 years old nga brother namon, kay ti hindi siya magsimba. Siguro mga 10 a.m. kami nag-abot. Malayo pa ang balay. Nabatian na namon ang hibi isang amon nga brother, nagasinggit, tatay, bugtaw. Kay amon balay, sa ibabaw sang bakulod, kawayan pa. Kag sobrang malayo ang neighbors. Bisan magsinggitan ka sa matunog, hindi ka mabatian. Abi mo inday, pag-abot sa balay, nakita ko si tatay, nagahigda sa salog. Waay nagaginhawa. Daw patay na gid siya. Kay maputla ang hitsura. Ang utod ko nga 5 years old, nagakupo kay tatay. Tanan kami nagililibi na, kay abi namon patay na. Pero si nanay maisog. Madasi nga ginuuban niya ang t-shirt ni tatay, kag magdalagan, upod ang magulang kong lalaki.
Pakadto sa balay sang albularyo, bantog o kung masupog nga manugbulong kag kilala sa amon nga lugar. Abaw, hambal ka albularyo kay nanay. Ginaswang ko nun si tatay, kag gusto gid ko haon. Siling niya, dali ka, magpauli ka. Kagbutangan mo sang kutsara ang bibig. Ang bibig niya kay basi kuno kung makagat ni tatay ang dila, mautod gid. Tapos dalon gid gilayon sa hospital. Pagabot sa emergency room, naumpawan, kag nagawara si tatay nga nagahambal. Ginakuha ko no sa liog, kag hindi makaginhawa. Sus, hindi makasarang ang duha ka nurses? Siguro nag-epekto ang bulong sang albularyo, kag mabaskog ang puwersa, batok sa aswang. Pagkagabi, kami lang ang magululutod sa balay, kay si nanay nagpabilin sa hospital. Siya ang nagbantay kay tatay. Abaw inday at around 11 p.m. Nagwa ang brother ko sa kusina para nga magkuas ang tubig. Sus, nakibot kami. Suminggit siya, may aswang. Kay nakita niya, dako nga manok, nagahapon sa may sanga sa Star Apple, malapit sa banggerahan. Tapos niya, dalian nyo, kuha ka mo sang binangon, garab kag kutsilyo. Susang dako nga manok, wala nagahalin, kag nagatulok ba sa amon, mapula pa ang mata. Hambal sang brother ko, ay sige, hindi ikaw maghalin, mautod gidliog mo karon. Abi mo inday, gulpi lang na dula, ay gali. Naglukso sa may pintuan, kag nangarusko sa dingding, gintusok namon sang kutsilyo, nag-stop man. Sumilip kami sa siwang sang dingding, abaw inday. Nakita namon, dako. Nga ido, nagatangla, kag nagatulok sa amon, grabe ang kahadlok ko, pero ang brother namon matapang. Silnya, sige, testingi sulod di sa balay kay patyon ko gid ikaw. Wala kami magtulog, tubtob mag-aga, kay basi bala magsulod sa balay. Inday sa edad ko nga 8 years old, nagapatigid ko ya nga may aswang, bagod nakita sang duha ko kamata. How come nga makakita ka sa 10 oras ng kagabihon? Isa ka dako nga manok, kag ido, nagatangla, kag nagatulok sa amon? Ano kaya na nilalang, kundi aswang? Inday, almost 1 week man si tatay sa hospital. Nagistorya siya sa tanan nga mga nagkalatabo, nga nagaihaw siya sang manok kay birthday gali sang amon nga elder brother. Ti ang 5 years old nga utod namon, nagahampang malapit man lang sa iya nga kilid. May nakita siya nga tawo, nag-iping sa iya, hindi niya kilala. Padayon lang ang pagpaninlo niya sang manok, kay nagadali siya nga lutuon para pag-abot namon, makaon dayon. Way niya ginsapak ang tawo, sang ulihi, may nabatyagan siya, nga gintampong ang iya ulo. Didto, naglain iya pamatsyag, kag nagalingin ulo niya, kag tuluyan na nawala ng malay, nalipong. Istorya sang amon nga 5-year-old nga utod, ginabuton ko nung sa isa ka lalaki ang paa ni tatay, paidalom sa tambi, kay open, wala sang dingding. Taap, tapos mataas sa amon balay. Gani, ginkupaan niya si tatay kay basi mahulog, kag nagsinggitan nga nagahibi, tatay, bugtaw. Amo adto ang eksena nga naabutan namon sa balay. Inday sa na-experience, nakita ko sa akon nga very young age, hindi ko gid malipatan kung ano nga tinuga ang tawag sa ila, basta nakatatak sa mind ko, aswang. Happy Father's Day, Tatay in Heaven. I love you so much. Tubdob na lang diri ang malaba ko nga sulat. Pasensya gilinday ko nakapoy ikaw sang basa. Sana na-inspire and nag-enjoy ang imong man nga mga listeners and KLP lovers sang kahapon lamang. Life is never without a need, never without a problem, never without a hurtful moment. But never forget that we have a loving God who is protecting us, guiding us, and helping us to attain a meaningful life. Thank you so much for reading my letter, Inday, and keep safe, good health, and more power. God bless. Your avid listener,
Deo Sangputatan. Tingala ko man nga sa mga madamo nga mga istorya nga ina-share diri sa ato ni Deo, may ara gid nga daw may inaswang, may kababalaghan. No, di bala kay gali amo nang imo nga na-experience sa imong nga father. Ano ay hangid man to? Dako nga ido, dako nga manok. But anyway, kung kaisa gid man no, di naton maintindihan ano ang nagakalatabo sa aton nga kabuhi. Ano ang mga mga misteryoso, mga nagakalatabo nga do hindi ma-explain. But we just have to strengthen our faith and pray at all times, no? Nga hindi gid kita magpadaog sa mga evil spirits, sa mga evil lurking around. Thank you so much, Gid. Silent type lili ang imong father. And daw kaisa lang gid ikaw nga nakabati, no? Nga nag-advise siya sa inyo sa itong nangakig siya. Kaya tinakulangan ang itlog sang manok sa pugaran. But anyway, mga silent people kuno daw they're silent water running deep. May unod, may depth. Salamat gid sa imo Deo Sangputatan for sharing with us your story about your father. Thank you, Gid, for also sending this entry sa amon this afternoon. Oras naton, 30 minutos makalipas ang alas 2. We still have more father stories para sa inyo sa pagpadayon sa aton nga Father's Day special dire sa KLP. Magabalik kita with the story of Inday Nen sang Hong Kong. Mapa Hong Kong kita. Kaupod si Inday Nen nga may araman sang Father's Day story para sa aton. So magpanabalik sa KLP, this is Tita Regine, pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19, hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 11 to 17, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iya Fabulous Band ang saliwat na talana nga magahatag sa aton sang 2 ka oras kag 30 minutos nga great musical entertainment sa Hunyo 17 Sabado sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa among nga musical show napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 18, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latolda magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga siya lamang ang nagaishanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Sa Hunyo 18, Domingo, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natalana nga maghatag sa tanan nga mga amay kag sa inyo bugos nga pamilya sang 2 ka oras kag 30 minutos nga musical flight sa Concert at the Plaza. Father's Day edition kicking off at 6 p.m. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023.
Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist. Listening sa mga Father's Day stories diri sa KLP, but I promise you, kung inyo na istorya ang atong ginabasad din, mas ma-enjoy ka mo. Gani i-email na ang inyong Father's Day stories diri sa KLP. Who knows, basi ikaw ang magadaog sa ating mga exciting prizes kaya ikaw ang interview on this Sunday sa Good Morning Philippines. So i-email ang inyong mga Father's Day stories sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or ipadala ina sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kag, pwede mo na siya ihan mapa. Mambaba ko tayo sa Korea. Anyway, hindi na lang. Ma-joke lang ako. But anyway, if you're just around the corner, kung ari man lang kamo sa palibot-libot or very near, pwede gid nga kamo na lang ang madulong. One ride away lang man or pwede mo walk. Pwede gid. Kadto kamo diri. Bitbitang inyong mga istorya. Ihatag sa aton nga manunggard or sa kay Bomboro Jane dira sa may panawagan section. Sige, pabuton ko ang inyong mga istorya and I just hope na makasulod ina this week so that isa ka mo sa aton nga mapilian or pagapilian bilang aton nga lucky winner sa aton nga pagdulong sang sininga Father's Day special sa sininga palatuntunan kahapon lamang program. Padayon na kita, we're on our second day sa aton nga Father's Day special. This is from Inday Nen, sang Hong Kong. Dear Tita Regine. Good afternoon, Tita. Kag sa mga KLP listeners. Sa liwat, ako gali si Inday Nen sang Hong Kong. Tita, i-share ko about sa akong pinalangga nga tatay. He is now in heaven, Tita. 11 years ago na. Bale, back sa memories ko, sang elementary ako, dumduman ko tita, si tatay ko, daily double or STL ang iyang obra. Adlaw-adlaw, gapataya na siya para maipakaon sa amon nga apat niya anong niya kakabataan. Masadya na siya kung may paigo siya sa iya pataya, kay dako iya porsyento, tita. Damo na amon tinapay nga dala niya. Bale, mabuot kag indi mapintas amon amay, tita. Pag oras ng tag-alani, may mga bag-una kami nga mga clothes kag shoes kag ginagaan niya kami kung kapakilo siya sang humay. To make my story short, year 2003, una nga bulag ko sa ginikanan ko, tita. 21 years old lang ako. Nagpasimpalad ako abroad sa Singapore. Sa una, wala pa age limit, tita. As long nga nakagraduate ka high school, okay na. Sa una, hindi ko kaya. Permi ko lang naisip si tatay kag nanay ko. Kumubugtong lang ako nga babayi. Sa anom kami nga mag-ulutod. Kabudlay, gid, tita.
Baw, ginkaya ko gid. Kay sang time nga ato, gamasakit na si tatay ko. Hindi ako gusto nga mabudlayan pa sila. Bale, close kid ako sa amay ko. 19 years old na ako, gahulid man gyapon ako sa iya tita. Gakupo-kupo pa na ako sa iya. Bale, 2 years ako sa Singapore. Nagpuli ako tita, kag nag-level up ako. Wow! Nagpa-Hong Kong ako tita. Pero malas ako sa amo, hindi manami. Nagpuli ako 1 year and 4 months lang ang kaya ko. Nagpa-Saudi ako tita, kag sa Saudi ko nakuha ang tanan nga kalain sang buot ko. Year 2007. Napatay ang akon amay tita, nga ara ako sa Saudi. That time, halos hindi ko mabaton. Bale, sa co-worker ko, nga dugay na siya sa amon namon ga work, didto nag-message utod ko nga wala na amon amay tita. Kay hindi allowed ang cellphone sa amon. Before siya na tita, sang gabi pa lang nga ato, tita nagdamgo ako kay tatay, nga puti iya bayo, may bit-bit nga saging, nagsiling, nga day, malakat na ko. Nagsabat ako, may kwarta kaw dyan? Nagsabat siya, oo, damo pa. Galigid ako tita sa red carpet, sang balay sang arabo ko nga amo tita. Gatsabaw ako, nga mapauli ako. Nanaog si Baba, balian mo na siyang amo ko, ginpakalma niya ako. Nagtalk kami, siling niya, mapuli ako. So nalipay ako, kay siling niya, buy niya ako ticket. Pagka next day, ginpatawag ako sa asawa ni Baba, si Madam Monera. Siling niya, for what? Kay patay na kuno akon amay, kag hindi na daw mabuhi kung magpuli pa ako. Pagbati ko, Tita Regine, dobuang lang ako, hala ko kahibi. Diri ko na pagtanto nga sobra man sila. Hindi ka inchindi sang feeling sang tao nga nagdulaan sang isa ka amay. Gin final talk ako ni Baba, amo ko nga lalaki. Kung ano plan ko, siling ko, I want to see my father. I want to go home early as possible. Naghuo man siya. Baw tita, na-schedule na ang lubong, wala pa ako ticket kung saan ogid. Pare-schedule ko liwat ang lubong sang amay ko, wala pa gid news kung saan ako mapuli. Bale, May 5, 2007 napatay, May 28, 2007 ginlubong si tatay. Wala man japon ako ticket. Nagwaras ako tita sang adlaw mismo sang lubong sang amay ko. Nagwild ako tita kay ang aim ko mapuli gid kuya. Ginhatag ticket ko June 10. June 11 flight ko pauli Pinas. Baw tita, ginsumpa ko gid sa kaugalingon ko nga hindi na ako magbalik sa Saudi. Round trip ang ticket ko, ginhatag sang amo ko. Wala na ako magbalik tita. Ibalik ko sang ara na ako sa balay, June 12, sang 4 p.m. na ako kaabot. Nag-uy-uy ako tita. Wala ko na makita akon amay, gasinggit ako, tay, balik, ari na ako. Sang gabi tita, nagdamgo ako kay tatay, nakanami isang kadlaw niya. Nalipay gid siya sa damgo ko, clear gid siya katama. Nasta subong, madumduman ko tita, gahibi ako. Wala ko malang makita akong tatay, kag wala ako madulong sa katapusan niya nga tinion sa kalibutan. Proud gid to ang amon amay, kay bisan pigado lang kuno kami, napatapos niya sa college ang mga utod ko. Bisan paano tita, nakatilaw man si tatay ko sang kinabudlayan ko. Kabudlay tita mag-move on, kung ang imo amay ang reason behind sa pagsakripisyo mo, mahatag lang ang gusto niya kagalipayan. Sa subong tita, permi ko siya nadamgo. Na-feel ko nga ara lang si tatay ko sa tupad ko. Kisa gulpi lang malamig nga hangin, gadampi sa lawas ko, gakupo siya siguro. Ti istoryahon ko na nga may gusto naman guro si tatay, hay. Ano to haw?
Madula na siya dahil tita. Mostly, ginapadamgo niya ako sina kung ang birthday niya is coming, kag before ang November 1, kag before Father's Day. Bale, ako man lang napadamgo niya, mga utod ko, wala man, kag sinanay, wala man. Siguro na-remind niya ako, tita, magpuli ako Pinas, diretso na ako dayon sa pansyon niya. Sindi Kandila, kag magsiling, tatay ko, ari na ako, may chocolate ako para sa imo, tatay ko. Mga memories na lang nabilin sa amay ko sa akong tagipusoon. Nga samtang buhi ako, press ka man gihapon sa ako nung nauna, Tita Regine. Hasa na lang diri, tita. Salamat kid sa madamo sa pagbasa mo sa sulat ko. Para sa amay ko, tay, balan ko aralang ikaw sa tupad ko. I-guide lang ako adlaw-adlaw. Salamat sa pagpadamgo. Bisan paano, mahibsan man ang pagkahidlaw ko sa imo. I love you, tatay ko, and heaven. Balam naman, sambuhi ka pa, permi mo gid mabatian ang I love you, kag hug tight ko sa imo. Happy Father's Day to all from Inday Nen, sang Hong Kong. For somebody nga super close sa iya nga father, and you receive ang news nga wala na siya, and then ginpaasa ikaw sa imong nga amo nga yes, you can go home, para nga makita mo pa ang imong nga father before siya nga ilubong, and then wala man lang gali, no? Ginkeep ang ina nga promise. That must have been so very hurting para sa imo. Well, we know how emotional you are sometime nga ato, and it didn't help, no? Nga namalabag, busy madam mo, okay na to yata ni si baba mo, galing siguro si madam mo gid ang namalabag. And so that's why ikaw kahingagaw, no? But in the long run, gintagaan ka malang gali nila sang ticket, pero ginpatapos pa nila ang lubong. Sayang, no? Wala mo gid nakita ang imong mga father. But anyway, in your dreams, you would always feel the love of your father, and he will always send ang iyang mga beautiful messages para sa imo. You have your own way of interpreting your dreams when it comes to your father. Kag do dira lang kamo naga-communicate ni duha, no? Nami lang gid. Well, let's hope, no, that he is watching over you, and now he is in heaven. Salamat gid sa imong Inday Nen sang Hong Kong for also sharing with us ang imong Father's Day story. Mga friends mo da, mga kaupdanan mo da, tell them also, pwede man sila makashare sa ilang Father's Day story diri sa KLP. Please lang. Alright? Email lang sila, bala sila palihog kay nag-email ikaw, so that means kabalo ikaw sa ato nga email ad. So please forward ina sa ila. May assignment ka pa, no? Thank you so much, Aliwat Inday Inen sa Hong Kong. Oras naton 46 minutos makalipas ang alas 2. We can still give you another story diri sa KLP. Sa pagpanumbalik naton, sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine, magabalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha,
Hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ika-3, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis. 11 minutes before 3 o'clock, may pang Father's Day man para sa aton. Si Lola Amparing, kag very early pa niya. Ang story. This has been with us, no? Dumo 3 weeks ago na. But anyway, this is the best time to read ang iyang aliyag i-share na tuwi sa iyang amay. And so it says, good afternoon everyone. Kasapi ng Bomboradyo, mga mapisan, mawilihon ng mga listeners, ilabinagid sa imo mahal na Tita Regine, my dearest Tita Regine. Before I start may kasaysayan parte sa akon mahal na tatay, I would like to extend my advance greetings to all fathers, a happy Father's Day, and of course to my loving Father in heaven. Tita, ang akon mahal na tatay nagtaliwan at the age of 42, dungan sang pag-break out sa Second World War. Masiling ko tita, ang akon tatay, tama, gid ka maasikasuhon sa tanan nga bagay. Siya paganing nagpamakal kag naghimos ang among dalalon sa bakwitan. Siguro tita, tungod sang iya pangabudlay nga maghakwat sa mga karton sang groceries. Halin sa Kalesa, dalon pa sa salakyan, pauli sa Santa Barbara. Tungod tita, nga ginatago o ginadaladala lang niya ang sakit niya sa iya lungs. Siguro naglukmat kag nagkasakit, naghigda, kag hindi magdugay, kinuha siya ni Lord Jesus. Tita Regine, hindi ugid malipatan nga permi siya nagasiling sa akon. Amparing, hindi ka manugid nga may sakit ako. Siling ko, oo tatay. Bisan ano-ano ang siling ko o ang isiling mo, akon gid patihon. Bisan ano-ano ang siling ko o ang isiling mo, akon gid patihon. Permi niya ako ginasingganan, nga tanan ko no nga bata niya, sa tanan nga bata niya, ako gid ang palangga niya. Tita, bisan anong pangayoon ko, ginatuman dayo ni tatay. Gusto niya sa nagahigda na siya, ako ang gusto niyang magbantay, kag akong iya ginasugo. Si tatay, tama gid ka caring, kag loving sa nanay, kag iya mga kabataan. So maayo pa siya, tanan-tanan nga household chores, iya tanan. Nagadigamo, nagapanglaba, nagapaninlo sa balay, kag sa hapon, nagapamalansya pa. Amo na gani, nga sa sobra nga trabaho, nagmasakit. Ang akong tatay, tama, gid ka caring kag loving, kung may sakit kami. Dayon niya nga atipanon kami, kag permi sa tupad namon, kung hindi kami kabangon. Ginapamangkot niya ikaw kung ano ang gusto mo kaunon. Silinggani sa iban ko nga utod, nga ako lang kuno ang palangga ni tatay. Siling ni tatay, tanan ka mo palangga ko, pero si Amparing kay maniwang, mapida, palasunggod, kag palahibi. Tiya mo na, nga ginapagustuhan lang siya.
Sa pagkamatuod, sa tanan sa amon, palangga gid man ako ni tatay. Kung kaisa, ginadulong niya ako sa eskwelahan pa. Kung may panahon nga wala si tatay obra, ginabisitahan ako sa school, kay ginasingganan ang mga teachers ko, nga kung pwede, hindi lang ako pag-akigan o paghanuton kung hindi ako kahibalo magsabat sang leksyon. Sila ni tatay sa mga teachers ko, nga kung sakiton o akigan ako, mahibi lang kuno ako, kag basi malipong. Di bala mo tita, nga sang elementary pa lang ako, butot balat, nga tama kaniwang, pero sila ni tatay nga mapisan, obedient, nga hindi pala sabat kung ako suguon. Abi mo tita, nagatululo gani ang mga luha ko, habang sinusulat ito. Ngayon na naaalala ko ang pag-aasikaso at pagmamahal ng tatay, bisan nga may sakit siya. Hindi ko gid malipatan, tita. Ang permi niya ginasiling sa akon, nga ang paring, palayo ka sa akon, kay basig malatnan ikaw sang akong sakit. Bala mo, tita, pareho man ni nanay sadto nga ako lang ang ilang caregiver, sang sila nagahigda nga may sakit. Hindi ko gid malipatan sadto nga ang akon mahal na tatay, may ginahanda permi nga isa o 2 ka sentimos para kung mag-agi ang manugsorbete, ginabaklan ako dayon. Wala mo tita sa una, sang elementary or sang before schooling pa lang ako, gusto ko gid ang sorbete. Alam mo, ang manugsorbete, dayon mang kaling-kaling nga ara na siya. Di tayo kumandalagan, kag magbakal, kag permi ako nagapangayo sang aman. Da ako man ang natingala, nga sadto ako man lang permi ang ginabakla ni tatay. Nagauntat-untat ang sulat ko, tita, kay sigiluha kang akon mga mata. Tita, untaton ko naman sulat, kay malabo ang paningin ko, bisan matakod ako sa akon eyeglasses. Tita, untaton ko naman ang pagsulat, kay hindi na ako makakita sa akon mga luha. Tita Regine, medyo makakita na ako, kasi kay Lola. Tisugpunan ko naman ang pagpalangga, pag-atipan ni tatay sa amon. Abi mo tita, nagapangudak siya sa do nga amo ang hanap buhay para sa amon panimalay kag pag-eskwela. Isa ka bes, may programa kag ballroom dancing sa munisipyo. Kag mga tao hindi kasulod kung hindi makabayad sa pintuan. Gindala ako ni tatay, kag para makasulod ako, ang tela nga ginagamit niya sa ulo kung mang picture, amo ang ginpadala sa akon para makasulod. Palangga gid ako ni tatay, kay luyag niya, kung walang pasok sa school, ginadala niya ako kung mangudak. Di masaling ko tita nga, dawala sang kapareho si tatay, kamapinalanggaon sa amon. Tama gid kapisan, mabuot kag very loving sa nanay at sa mga anak. Tina Regine ang isa pa kabatasan o galit ni tatay, na kung hindi ko gusto magpa-enroll sa akon sa school, hindi ako ginapilit. Kaya ginapagustuhan lang ako kung sino ang luyag ko. Wala mo tita kung balaan ko nga very strict kag mapintas, hindi ako mag-eskwela kung dila ako piliton. Tita bisan ara ang ngalan ko sa section 1, basta mapintas kag lalaki ang teacher, hindi ako. Kundi siling ko kay tatay, bisan sa lower section ako, basta mabuot ang teacher, tiluyag ko. Ginapagustuhan na ako ni tatay para malipay lang ako. Tita, napatay lang si tatay, wala gid megapamakol kung may sala kami. Kundi, ginatudloan, kaginalaygayaan lang kami sang maayo. Tama gid kabuot, mapisan, kag mapinalanggaon sa nanay, kag sa iya mga kabataan. So sobra kapisan nga wala pa huway, amo na gani, nga nagmasakit siya. Titang bilin o last words ni tatay sa amon, nga hindi pagpaugtason si nanay. Tumano na niya gusto, kag hindi magdabog-dabog kung suguon. Ang paring, maghalong kagid, nga hindi ka magmasakit kung wala na ako. Ara gid ako sa iya luyo, sang kuhaon siya ni Lord Jesus. Nagatululo man ang luha niya, kag dayon ka manhibi nga nagtalikod sa iya. Tita, ang tanan-tanan nga dala namon sa bakwitan, si tatay patanan-tanan nag-prepare sa ito. I love you very, very much, tatay. Happy, happy Father's Day, mahal na tatay. Lastly, here's my love, kisses and prayers to all. Lovingly, Lola Amparing. And of course, with matching poem, ang title, Ang Minamahal Kong Tatay.
Hanggang kailanman, di ko makalimutan ang mahal na tatay, sobrang kabaitan. Mapagmahal at maasikaso sa mga anak, walang tigil sa paghahanap buhay. Ang tatay ay madali tumulong sa nangangailangan. Napakabait at malambing magsalita o kausapin. Kaya nagkaroon ng maraming kaibigan, kahit walang-wala pero tumutulong sa mga dukha. Ang mahal na tatay ay hindi na mamalo. Sinasaway ka lang at tinuturuan. Pinapangaralan lang ikaw ng wastong ugali. Ayaw niya ang palasagot kung tinuturuan ka. Walang hilig ang tatay sa pagpasyal-pasyal. Sa bahay lang na walang tigil sa pagtrabaho. Kung makita ko, parang naaawa ka lang sa tuloy-tuloy na mga gawain sa bahay. Kahit wala na ang mahal na tatay, nandyan ka pa rin sa puso namin. Di namin makakalimutan ang mga pangaral. Mahalin at galangin ang mga matatanda. Ang mahal na tatay ay haligi ng tahanan. Huwag kang mag-alala, mahal na tatay. Kahit doon ka sa kabilang buhay, mula noon at hanggang sa ngayon, mahal na tatay, hindi namin ikaw makakalimutan. Mahal na mahal mo kaming lahat. Lahat na pag-aalaga at pagmamahal ay iniwan mo sa amin. Hanggang ngayon, di namin kayo makakalimutan. Hanggang buhay kami. Paalam na, paalam, minamahal na tatay. Maligaya na maligaya sa iyo sa araw ng Father's Day. Talagang sobra na pagmamahal namin sa iyo. Happy Father's Day to all. Nagmamahal, Lola Amparing. So, yung ginamin mo, di gali nga nagapangudak ang imong father, no? Nagapang take siya picture, photographer siya, kung sa mga Cebuano, maniniyot ang imong father. Correct. And we make a joke out of that, to. Kita nga mga Ilonggo, siguro nakitan lang kita sang sound or sang term, but anyway, well, we understand how much you love your father. Bao, apple of the eye, kagigili isang imo nga tatay. Kag mabatyagan, no? May favoritism si tatay mo, mabatyagan sa mga kauturan mo. Well, anyway, 42 lang siya, no? Very young pa. So, napatay. Kiti, according sa imo, super kamapisan. Halos na nga ulabrahon ginahapan man. Very lucky ang imong mother and kamuman nga mga kadbataan. Especially ikaw. Ikaw gid ang pinaka-paborito, you said, sa imong amay. Salamat, Lola Amparing, and salamat sa tanan naton nga mga letter senders for today sa inyong nga mga stories nga gin-share kag nabasa naton sa sining nga hapon. We still have tomorrow, Thursday, and Friday sa padayon sa pagbasa sa mga tanan nga entries ninyo para sa aton nga Father's Day special. Gani hingagaw ka mo. Mga super exciting nga mga prizes and cash prizes ang aton nga igapanghatag or igahatag sa aton nga lucky winner. Amo ina ang nagahulat sa aton nga lucky winner, and of course ang interview pagatigayonon sa Good Morning Philippines on Father's Day mismo. So, i-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ang aton din nga mga friends abroad or mga OFWs naton, we're just waiting for your own story to share. Diri sa kahapon lamang program about your fathers. Maraming salamat sa inyo. Let's continue enjoying ang mga istorya. Buwas naman, syempre sa aton naman pagbalikay diri sa KLP. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. See you tomorrow. Good afternoon.